Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon na daog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang palangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang maging safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Huwebes, Disyembre 16, 2021. Kagkaron sa tunang mga pangulong dinalan sa top story of the day. Baguio Det, labi pagid nga nagbaskog samtang nagapalapit sa vicinity sang Dinagat Islands, Surigao Provinces, probinsya sa Negros Occidental, yara sa idalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Mga lugar ngayara sa high risk, medium risk kag low risk kadungan sa paglabay sa bagyong Odette. Gintumod sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa mga nagapanguna nga balita lokal, trabaho sa Bacolod Government Center kag face-to-face classes sa Langilan National High School suspendido subong adlaw bangod sa bagyo Odette. Vaccination sa Bacolod, nagapatayon 8 ka vaccination sites ang bukas. Ginatos ka mga tumulo sa simbahang Katoliko nagtambong sa unang adlaw sa Misa de Aguinaldo. Duha ka ginaligar miyembro sa New People's Army patay
sa enkwentro batok sa militar sa syudad sa Himamaylan. Mayor Isko Moreno maghahatag sang prioridad sa Visayas kag Mindanao sa infrastructure development. Sa mga nagapanguna nga balita national, giwan sa Eastern Samar nagpatuman na sa mandatory evacuation bangod sa Bagyo Odette. Health advisor nagpanugyan sa gobyerno nga magpatuman sang travel ban sa tanan nga mga pungsod bangod sa Omicron variant. Sa mga nagapanguna nga balita international, masobra sa 60 ka mga bangkay na recover kasunod sang paglupok sang fuel truck sa Haiti. Omicron variant ginakangawan nga mangin dominant variant sa Europe. Sa balita sa negosyo, reimbursement sa mga biktima sang scam sa BDO ginsugura na. Balita sa inampanga, aktor nga si Gerald Anderson magampang sa Pilipinas Basketball League. Kagad sa balita sa entertainment, mga Pinoy sa Puerto Rico full support sa pambato sang Pilipinas sa Miss World 2021 nga si Tracy Maureen Perez. Miss Universe Philippines Beatrice Luigi Gomez balik Pilipinas na nagikan sa Israel. Kag sa balitang espesyal, pagkasal sang pari sa iyang anay kahagugma sa Lipa, Batangas viral sa social media. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos nang nakaligad sa atak ng Zaga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din mga mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz Andrew Burgos Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho, una kita sa lakat sang panahon. Bantay bagyo sang Bombo Radio Philippines. Alas 5 subong nga agang Bagyo Odette ang mas nagkusog pa samtang nagapadulong sa vicinity sa Dinagat Island, Surigao Provinces. Alas 4 kay na sang kaagahon ang sentro sang Bagyo Odette ang nasiplatan sa 330 kilometros east sang Surigao City, Surigao del Norte. Ini ang may kabaskugon sang hangin nga yara sa 150 kilometros kada oras malapit sa sentro kag may pagmadlos nga nagadangat sa 185 kilometros kada oras. Ang bagyo nagahulag sa kada sigon nga 25 kilometros kada oras padulong sa nakatungdan tubtob na minha nakatungdan nga direksyon. Ginpaydalom sa tropical cyclone wind signal number 3 ang mga masunod. Sa Visayas, Southern Leyte, nabagatnan nga bahin sang Leyte. Bohol, nasidlangan nga bahin sang Cebu, kalakip na ang Camotes Islands. Sa Mindanao, Dinagat Islands, Surigao del Norte, naaminhan nga bahin sang Agusan del Norte, naaminhan nga bahin sang Surigao del Sur. Tropical cyclone wind signal number 2 naman ang mga masunod. Sa Luzon, mainland Masbate, Ticao Island, Romblon, Cuyo Islands. Sa Visayas naman, yara na paydalom sa signal number 2 ang Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, nabilin nga bahin sang Leyte, nabilin nga bahin sang Cebu, kalakip ng Bantayan Islands, Negros Oriental, Negros Occidental, Siquijor, Guimaras, Iloilo, Antique, Capiz, Cagaclan. Sa Mindanao naman, nabilin nga bahin sang Surigao del Sur, nabilin nga bahin sang Agusan del Norte, Agusan del Sur, northern portion sang Bukidnon, Misamis Oriental, Camiguin, extreme northern portion sang Misamis Occidental, kag extreme northern portion sang Zamboanga del Norte. Ang tropical cyclone wind signal number 1 yara sa Luzon, ang Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias Island, Marinduque, southern portion sang Quezon, Batangas, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, northern kag central portion sang Palawan, kalakip na ang Calamian, Cagayancillo kag Kalayaan Islands. Sa Mindanao, northern portion sang Davao Oriental, northern portion sang Davao de Oro, northern portion sang Davao del Norte, nabilin nga bahin sa Misamis Occidental, nabilin nga bahin sa Bukidnon, Lanao del Norte, Lanao del Sur, northern portion sang Zamboanga del Norte, northern portion sa Zamboanga del Sur, kag northern portion sang Zamboanga, Sibugay. Sa kaangot nga balita, nagapreparar ng National Disaster Risk Reduction and Management Council kon NDRRMC kag mga lokal kag regional counterparts sang ahensya sa posibleng nga pagpanghalit sa Bagyo Odette.
Si Bagyo Odette nga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility o KUNPARA bilang severe tropical storm sa Martes ng gabi. Ang ginexpektar nga maka-landfall malapit sa Caragao kon Eastern Visayas sa Huwebes ang hapon. Ginpahayag ni NDRRMC Operations Center Chief Joe Mar Perez nga December 10 pa lang ang local DRRM offices sa Visayas, Mindanao kag bahin sang Southern Luzon ang nagpatigay ng pre-disaster risk assessment meeting sa god nga maghanda kay Odette. Ilabi na sa mga flood-prone kag landslide-prone areas. Sino kay Perez, gin-activate na sa NDRRMC ang Emergency Operations Center o kung EOC management team sa Martes. Gin-classify naman sa NDRRMC ang risk levels sa pila ka mga rehiyon nga ginalakipan sang high risk ang Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Soc-Sargent, Caraga. Ang sa medium risk ang Ilocos Region, Cagayan Valley, Bicol Region, Calabarzon, Zamboanga Peninsula, Davao Region kag BARMM, kag ang low risk ang CAR, NCR, kag Central Luzon. Pahayag ni Perez nga mga local DRM offices ang magakoordinar sa local government units o kon LGUs sa pagpatigay sa preemptive evacuation kon kinahanglan. Sa Miyerkules ang hapon, ang NDRRMC ang nagakolekta gihapon sang datos sa numero sang individual kag pamilya nga nag-evacuate sa temprano. Kasubong man ang numero sang evacuation centers sa rehiyon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Diri naman sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, ginsuspender ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia ang trabaho sa Bacolod City Government Center, face-to-face classes sa Alanginan National High School, kadungan sa pag-identify sang Disaster Risk Reduction Management Office o kon DRRMO sang vulnerable communities bangod sa Bagyo Odette. Ang trabaho sa tanan nga city government offices ay gas-suspender sumugod las 12 sang udto subong nga Huwebes kag bilog nga adlaw sa Biyernes. Ginsuspender man ni Mayor Bing o kon Mayor Leonardia ang limited face-to-face classes sa Alanginan National High School sang Huwebes kag Biyernes. Nebroan nga ginapaydalom na sang pag-asa ang Negros Island sa signal number 2 ang kanselasyon kabahin sa ginpagwa nga Executive Order number 61 nga ginpirmahan sang alkalde kagabi. Ginsapol naman kagabi ni Executive Assistant to the Mayor Jo Marie Vargas kag sa mga opisyalis sang syudad ang mga representante nagikan sa Department of Education o kon DepEd, Central Negros Electric Cooperative, Seneco, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Department of Social Services and Development, kag ang partner agencies sang City DRRMO, kalakip na mga rescue units, kalakipan sa emergency briefing Sanday, Councilor Senencito Novero, kag Lady Glesa Gonzales Palen, Chair of the Association o Chairman sang Association of Barangay Captains, City Administrator Edward Joseph Quansing, DSSD Head Pasitatero, Dr. Ana Maria Laarni Pornan, Head sang CDRMO, kag Bacolod Housing Authority Chief and Concurrent Secretary to the Mayor Maria Victoria Paranasa. Ginatuna naman kan Nanday Leonardia kag Novero ang posibilidad sa preemptive evacuation sa mga residente gikan sa mga high-risk areas sa tiyon nga maglala ang bagyo. Pasalig ni Vargas nga preparado mga rescue units samtang ang CDRRMO Emergency Command Center ang nakabase sa Old City Hall ang 24 oras man nga nagatrabaho manin sa Martes agud mamonitor ang hulag ni Bagyo Odette. Sa karon ang city government ang naghahanda na sang 373 ka mga classrooms bilang evacuation centers kag ginalantaw pa nga madugangan ang numero buwas nga daw. Ginmando man ni Leonardia sa DSSD nga padasigo ng inventory sang relief packs sa food assistance kag hygiene kits para sa distribusyon. Sa bahin naman sa Negros Occidental, ginpirma na ni Governor Bong Lacson ang executive order nga nagapasaka sang red alert status sa probinsya kadungan sa paglabay sang bagyo. Nagpanawagan ang binuno sa Provincial Disaster Management Program Division nga si Dr. Zifar Gerhard Kaelian sa tanan nga mga pumulyo nga magpangamuyo nga maglikaw ang bagyo kag ginituman ang halit nga mabilin sa Negros Occidental. Nagpanugyan man ini labi na sa mga lalaki nga hindi mag-inom sa makahulubog nga inimnon samtang naganda sa paglabay sang bagyo agud mapalayo sa peligro. Kay na sa nga kaagahon nagpatigayon man ukon kahapon sang kaagahon o kahapon sang aga, nagpatigay na ang tanan nga local government units sang pre-disaster assessment bilang preparasyon.
dapat hindi gid siya mag-inom kung magbinagyo na Bumbo Daniel, no? And then again, hindi lang ang kada isa kag isa kundi pati preparasyon sa pamilya, ang aton mga go bags, no? Ang aton evacuation center dapat bisitahan ta na. I-prepare naman ang mga evacuation centers. Ang cities and municipalities subong sa Negros Occidental were advised to make or conduct their pre-disaster risk assessment, no? Si Dr. Sifar Gerhardt Kailian. Ginpahayag sang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center nga wala nagauntat kag nagapadayon ang ila vaccination na pisara sang Typhoon Odette. Suno kay EOC Director M. Legaspi Anga, wala tanan ka mga vaccination sites ang bukas kag magapadayon sila pisara nga mayara sang schedule sa bagyo. Naibaluan nga gi-reschedule sa masunod nga semana ang natalan kung tani. Nga ikaduha nga hugnat sang National Vaccination Day kahapon, tutubwas nga adlaw. Suno kay Anga, sa karon 92% na sang target nga populasyon ang nabakunan batok sa virus. Sunod diriya, mas sobra 20,000 ang ginalauman nga maubos kag malabot kung matapos ng bayanihan bakunahan. Sa karon, 92% na sang 410,710 ang natublokan kag kapin 8 na lang nga porsyento ang ginalabot. Nagapadayon man suno o kung nagapadayon man suno diri ang ilang mga vaccination sa mga barangay kag purok sa syudad agud mas madamo pagid ang matublokan. Sige, po na nga ito nga vaccination. Wala ka naguntad. Bisan buwas, kag sa Friday nga duro by schedule na nga pagyo. So still open. Ang tanan nga malls open. Ang sa barangay, tanan sa vaccination sites ang open. Nabatian si Bacolod EOC Director M. Legaspi Anga. Nag-umpisa na subong adlaw ang pagpatigayon sang simbang gabi. Sino kay Father Henry Donasco, ang Director sang Commission on Liturgy sa Diocese of Bacolod. Ang simbang gabi ang ginatawag man nga misa diaryo nga ginakatawag na sulog nga manok o kun misa sa kaagahon. Patag sang pari nga kangay sa manok nga nagapamalo sa kaagahon. Ang misa ginapatigayon man sa kaagahon kag hindi dapat maglapaw sa alas 6 ang aga. Sino kay Father Donasco, sa tion nga maglapaw na sa alas 6 ang aga, hindi na ni Mass at Dawn kundi Mass of the Day. Samtang misa ginaldo na mga nagkakahulugan nga gift ukon regalo. Ini, ang nagapahanumdum nga ang pinakadako nga regalo sa aton sang Dios among manluluwas sang sala. Ang siyam kadlaw nga misa, ang kaangay nga pagupod sa siyam kabulan nga pagdala ni Birhen Maria kag Jesus sa iya nga tiyan. O kung pagdala ni Birhen Maria kag Jesus sa iya nga tiyan. So kay Father Donasco, naghatag sang special privilege ang Vatican sa simbang Katoliko sa Pilipinas nga may himaya sa siyam kadlaw nga Misa de Aguinaldo. Orihinal nga kaagahon ginapanigan ang Misa de Aguinaldo apang nagumpisang simbang gabi sa dong Marcialoco sa riin madabo sang hindi makasimba sa kaagahon. Pahatag ni Dr. Donasco o ni Father Donasco nga ang misa sa gabi ang natala na lang sa extraordinary nga sitwasyon bangod sa COVID-19 pandemic. Subong nga tuiga, ginapahanugutan man ang pagpanigan sa simbang gabi sa pila ka mga parish sa Diocese of Bacolod agud nga maakomodar ang madamo o kon maakomodar ang madamo nga mga sumilimba. Ining pagsimba natin sa siyam ka adlaw nagapadumdum sa kung ano gud ang tugtuod nga kaulugan sa Christmas. Amo na ang pagpaabot nato sa pagkatao sa aton Ginoo. Sabay pa nga ang celebration na ito nga 9 days, pag-remind sa aton kung wala ang Ginoo, hindi amo ni ka meaningful ang pag-celebrate na ito sa Christmas. Si Father Henry Donasco, ang Director sa Commission on Liturgy sa Diocese of Bacolod. Nagpasalig ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1 nga magkabantay sila sa mga sumilimba kasubong man sa mga residential areas. Karon sa mga karon nga nagumpisa na ang simbang gabi. Sunod kay Police Major Ramil Sarona, magluwas sa mga iga-deploy nila nga police personnel sa San Sebastian Cathedral nga ginalauman nga madamo ang magasimba. Magluwas dira, magalibot man ang mga kapulisan sa mga negosyo kag residential areas. Ilabi na nga ginalauman nga madamo sa mga pamalay kag negosyo ang wala sang tawo. Bangod ang mga ini ang magatambong sa simba. Aminado ang hepe nga may mga tao nga may malaing nga tinutuyo ang ginagamit ini nga kay gayunan. Agud makapangawat. Suno kay Sarona, magalibot sila halin alas 3 ang aga tubtob alas 7 ang aga tubtob sa adlaw sang Pasko. Magatap man ang kapulisan sa mga force multiplier kag mga barangay tanods. Agud nga makabulig sa mga pagpatuman ilabi sa pagbantay sa mga simbahan. Panumduman sang hepe sa mga pumuluyo nga hindi maglakat nga wala sang upod agud malayo sa disgrasya. Dugang pa ni Sarona nga kung mahimo, hindi na magdala sa bataan sa simbahan. Apang kung wala sang mabilinan, likawan nga dalo ng mga inis sa lugar nga madamo sang tawo. Panumdum sang Station Commander nga sundon kinang health kag safety protocols sa pagsilibrar sang simbang gabi. Ang mga patrol
man i-declare ni sila sa mga business kag residential areas nga anticipate naton nga wala tao kay simba para at least hindi nila na mag-grab sa opportunity sa mga malain nga tao nga take advantage ang mga panimalay bala o residential or commercial area nga wala tao. Ang mobile patrol naton sige na ang ila rubeng. Nabatian si Police Major Ramil Sarona, ang Station Commander sa Bacolod Police, Station 1. Nagpagwa na sa Executive Order number 60 si Bacolod City Mayor Evelio Binglio Nardia nga nagapalawig sang Alert Level 2 status ang syudad dumalin subong adlaw Disyembre 16 tubtob Disyembre 31. Ini ang kasunod sang pagpabalik sang National Interagency Task Force o kon IATF sang klasifikasyon sang Bacolod City sa Alert Level 2 gikan sa Alert Level 1 status kaupod ang syudad sang Iloilo. Nahibaluan nga sang Lunes Disyembre 13 nagpagwa sang announcement ang Department of Health o kung DOH Region 6 ang Bacolod City ang ipaidalom sa Alert Level 1. Sa payak nga bahin na pagwa naman sa Executive Order number 21-58 Series of 2021 sa Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson inay nag-extend sa Alert Level 2 status sa probinsya tubtob sa Disyembre 31. Ginpaginwala ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya ang nagatuhaw ng impormasyon nga iya gina-insinuate o kung ginadabukan na pamilya nga nagdonar sa duta nga patindugan sa Bacolod City General Hospital nga isla ng pangalan sa ospital. Ini kasunod sang impormasyon nga nagagwa nga paga-isla ng pangalan sa Bacolod City General Hospital padulong sa Teofilo Hinsoli Medical Center. Sa interview sa Bombo Radio kay Gasataya, hindi sarang maisla ng pangalan sa ospital bangod Bacolod City General Hospital ang nakabutang sa laying nga nagtukod siniya. Kung may pangalanan man bilang pagatag sa pagkilala sa pamilya Hinsoli, ang bilog na complex nga patindugon sa 3.5 hectares nga duta, ang pangalanan kag hindi ang ospital. Nagpasalamat si Gasataya sa pamilya Hinsoli nga nagdonar sa duta sa Barangay Vista Alegre. Sa bulan sang Hulyo, nagayo si Mayor Evelio Binglio Nardia nga sa city government lang idonar ang duta kag wala man nagpamatok diri ang kongresista. Bangod ang importante suno siya nga mayara sang lote nga patindugan sang ospital. Suno kay Gasataya, walay ni nagpagawa sang sugilanon nga isla ng pangalan sang ospital kag wala siya nagadabog sa pamilya nga nagdonar sa duta nga iduso ang pag-ilis sang pangalan sini. Sino nagambal nga may change of name? Kaya wala mo kuya nagambal nga may change of name hospital. I think they should better check and verify the informations nga ila siya ginapagwa. No? Kaya kuya, pag-interview sa akon sang media last week, as far as I can remember during the discussion of this last July, ang tinutuyo sa pamilya is for the entire complex and not the hospital. Nabatian si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Nagahulat pa sang final nga abiso ang probinsya sa Negros Occidental sa national government tuoy sa pagsaylo sa Provincial Administration Center sa syudad sang Talisay. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, ginpaigsiringan na tapos ng bidding sa Provincial Administration Center kag nagapamangkot sa karon kun magagamit sang kaangailang mga disenyo sa lain nga lokasyon. Sa karon sulo kay Diaz wala pa na demolish ang dan nga opisina kag ini ang ginagamit pa. Sunod diri ini ang ginatiniran sa mga healthcare workers, janitors kag utility workers nga hindi magapauli sa ilang mga pulian. May mga ginpanghamtang man ang mga hiligdaan kag folding beds sagod ilang nga matulugan. Sunod sa iya, apisar nga natala na nga sayluhon ang PAC sa Talisay City, ginmintenar naman nila ang orihinal nga opisina sini humalin sang nagluntad ang pandemic. Wala gyapon, we are waiting for the final advice from national government kung allowed ito na sa ito. Na-bid na siya. We are asking if using the same design, different location will be allowed without rebidding. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Duwa ka mga ginaligar katapos ang rebuilding ng New People's Army kon NPA. Ang patay sa enkwentro nga nagluntad sa Barangay Buena Vista, syudad sa Himamaylan, Negros Occidental. Sino kay Major General Benedict Arevalo, Commander sa 3rd Infantry Spearhead Division. Nag-umpisa ang sitwasyon sa may ginpatay nga casual employee sa syudad nga gikilala kay Elmi Pacheco, 54 anyos residente sa sitio Cantupa, sa nasambit nga barangay sa tong December 11. Sino kay Arevalo, ang biktimang isa ka ni CAFGU member. Kasunod sa pagluktang diriya, nagpatigayan man sang purso operation ang 94th Infantry Battalion tubtob sa nakatubang na sang mga ini. Ang hindi magnubo pulo ka mga NPA sa Martes. Ang pagbailuhan ay isang lutang nagdugay sa nga pulo ka minutos o kung 10 minutos nga nagresulta sa pagkapatay sa isa ka lalaki kag isa ka babae nga ginapatihan katapos sa makawala nga grupo. Ang duwang nakuhaan man sang granada kag mga armas lutang. Sa karon, wala pa matubod ang identities ng duwang nga napatay kag padayon pa man ang investigasyon. Agud matubod kun katapog man sang NPA ang mga casualties.
wala naman sang nasamaran sa bahin sa militar. Panumdom ni Arevalo nga 3 lang ang nagakatabo sa mga kabay o kung sa kabahin sa NPA. Isa diri amo ang nagabago ang isang kabuhi upod sa pamilya, samtang mayaraman sa mga nagakadakpan, kag ang ikatatlo amo ang nagakapatay sa enkwentro. Panumdom sang Army Commander sa mga NPA sa ngayara sa kabukiran nga magsungka ng mga inibangod, ginagamit lang sila sang mga ilang nga mga lider nga mataway ang kabuhi sa syudad. Sunod kay Arevalo, samtang tuman ang pagpangabudlay sang mga NPA ngayara sa kabukiran, kagang iban nga nakakapatay pa sa armado nga pagpakigbato. Apang mga lider naman ang among makapulo sa ilang nga mga makolekta. Merong ex-Jabgo na tinatay ng NPA at after that nag-pursue yung 94th ID. Ito nga, nagkaabot sila noong 14, 2 days ago, doon nga sa Barangay Benamista, Hinamailan. Nagkaroon ng bakbakan mga 10 minuto, more or less, and then after that, meron silang naging resulta nga, 2 NPA ang patay at nakuha ng baril at granada. Nabatian si Major General Benedict Arevalo, ang commander sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Kag sa katapusan na nga balita lokal, sa good news naman, may nagbakal na sang dugang nga entries ang isa ka Iloy matapos nalawagan bilang tagdaog sa 1 to Panalo Parta 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Mas magadako ang tsansa ni Gina Ritero sa Barangay Damgo, Ibi, Magalona nga magdaog sang 1 million pesos sa grand draw sang promo sa Disyembre 25. Pangod siya ang may nagbakal na sang dugang nga entries pagi sa 500 pesos nga cash nga nabaton kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Si Retiro ang nga nagabaliga sang homemade siomai, chorizo kag tocino ang madugay na nga pakigbahin sa promo apang kahapon lamang ini nakadaog tuban ang iya kalipay samtang ginabato ng premyo kag nagpasalamat sa mga staff kag sa sponsors. Nagapang-agda man ini sa mga tagpalamati nga makigbahin man agud magdaog kaangay niya. Una nga hata 100, ikaduha nga hata 200, ikatatlo 300, ika-apat 400, kakang ikalima 500. Madamo gid nga salamat sa tanan nga nag-sponsor sang 1 to Panalo kag sa tanan nga staff sang Bombo Radio. Ang kabahin sa pagpasalamat sang daily winner nga si Gina Ritero. Aton man nga gini-remind ang tagdaog naton kagabi. Last winner kahapon ang nalawagan las 8:30 sang gabi sa Zona Libre Program taga Barangay Pacol, Bago City. Edina Carbos sang Barangay Pacol, Bago City. Dala na ang imo duha ka mga valid IDs nga napa-photocopy, duwa man ka kopya, agod nga makuha mo na ang imo premyo nga nagahulat gid sa imo. 1,150 pesos worth of prizes, 500 pesos nga cash, 650 worth of grocery goods. Ang imo nga mabaton, kabahin sang 6 million pesos worth of prizes sa ginapanagdag sang Bombo Radio Philippines. Paagi sa aton promo 1-2 Panalo Promo Part 20. Gani sa atong tagdaog, Edina Carbos, kadto na antes las 8 subong aga diri sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod. Sa liwata, antes las 8 subong aga nga amon ginhatag sa imong oras agud ikaw makabaton sang imo premyo. Sa liwat, Edina Carbos, kadto na sa istasyon sang Bombo Radio. Kagapadayon naton nga pagpang-agda sa tanan naton nga mga kabombo. Maghulog na sa inyong mga late entries kay sa Disyembre 25. Malapit na lang, kilalahon na ang masunod nga milyonaryo paagi sa promo sang Bombo Radio Philippines. Gani, ikaw dira nga nagapamatik ang nagatanaw. Ano pa ang imo ginahulata? Maghulog na sa inyong mga entries. The more entries you send, the more chances of winning. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 27 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapauna nga balita, national, international, kagiban pa. Diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto
ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Impunto la 6:30 na sa aga. Padang ka mga nagapamati nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, nagpromesa si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso kahapon nga kung ini ang ma-elect bilang presidente. Ang administrasyon na magaprigan sang dugang pa nga infrastructure development sa Visayas kag Mindanao, agud nga mapasanyo ang ekonomiya kag makadala sa makatugas ang mas inclusive kag equitable nga economic growth. Sa isa ka media interview sa La Paz Public Market sa syudad sang Iloilo, ang Aksyon Demokratiko Presidential Bet ang nagpahayag samtang ang pungsod na nagapabilin sa post-economic growth, ini ang mabatyagan lang sa masaming mga urban centers kangay sa Metro Manila, samtang nagakabayaan naman ang mga far-flung areas sila bina mga Visayas kag Mindanao. Ang 47 anyos nga presidential aspirant ang nagpahayag sa iya commitment nga mapasanyog ang countryside development nga ginapanindugan pa sini kasunod sa pagbisita sa birthplace sang Yamay sa San Joaquin, Iloilo, Kasubong man sa probinsya sang Antique. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 31 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Sa kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Nag-implementar na sa mandatory evacuation ng local governments ang G1 Eastern Samar sa mga residente sa danger zone sa tungasang pagpamahog sang Typhoon Odetta. Ang mga kapulisan, firemen, katapos sa Municipal Disaster Reduction and Management Office, ang hilway nga na transport ang mga residente kalakip ang mga gikan sa coastal areas padulong sa ila designated evacuation areas. Payag sang senior citizen nga si Normal Forte, isa sa mga evacuee nga mas hilway ang pamatyag sinikon niya sila sa evacuation areas sa piyak gabahin gidi kayo naman sa pila ka mga mangingisda sa kag residente ang ilang mga sakayan pangdagat kag mga pulian bilang preparasyon sa pagwaswas sang bagyo. Suno sa mangingisda nga si Jeremy Arevalo, wala na ini sang iban pa nga palangabuyan gani ginasiguro sini ang iyang mga sakayan, samtang ginpay naman sang residente nga si Romulo
bagin nga ginaprepara nila ang ila puloy-an agod nga hiluway ang ila pamilya sa pag-igo sang bagyo. Nagpasarig naman si Giwan Mayor Analiza Gonzalez Juan sa mga residente nga iya sa evacuation centers nga may ara sila sang bastante nga supply sang mga necesidad kalakip na ang mga food packs. Gin-suspender man sang lokal nga opisyalis ang trabaho kag klase sa banwa bilang preparasyon kay Bagyo Odette. Nag-abiso ang health advisor nga si Dr. Tony Lechona sa national government nga magpatuman sang travel ban sa tanan nga mga pungsod agoy nga maprebentar ang transmisyon sa Omicron coronavirus varianta nga na-detect na sa Pilipinas. Matapos nga Department of Health o DOH ang nakarecord sang duha ka kaso sang Omicron variant gikan sa international travelers. Ginpahayag ni Lechon nga ang Pilipinas ang dapat nga magsunod sa pulisa sang Israel nga gilayon nga nagsarado sang border sa tanan nga pungsod agod nga matap na ang paglaptas sang Omicron. Suwestyon man sa Center Agency Task Force o kun IATF nga reconsider ang pag-quarantine sa mga inbound travelers. Dugang pa ni Lechon nga sa Hong Kong gina-quarantine sang 12 o kun 12 ka adlaw ang mga inbound travelers kung hindi nila luyag sang travel ban. Nagpaandaman si Lechon nga ang gobyerno ang dapat ng gilayon nga maghulag tuloy sa vaccination efforts bangod madamo pa sa mga senior citizens nga wala pa mabakunahan. As of December 14, nakita sa figures ang gobyerno nga 4,019,029 na ka mga adults ang fully vaccinated na batok sa COVID-19 nationwide. Ginpahayag man sini nga dako ang risgo sa mga comorbidities sa Omicron variant ilabi na nga may kapin 25 million ka mga Pilipino ang nagisuprer sang hypertension kag 10 million ang na-diagnose nga may diabetes. Patag ni Lechon nga kay nahanglan nga maproteksyonan ang ang border ng sang Pilipinas karon nga naging probar na ang ekonomiya sa corona. Padayon pa na nga naganubo ang panibagong mga kaso sa Pilipinas kung sa rin kahapon. Ang nationwide taling yara na sa 2,836,915 matapos nga 237 lang ang panibagong mga infeksyon. Kag sa katapusan ng balita national, gin-welcome ni Presidente Rodrigo Duterte ang duha ka mga invoice gikan sa Nigeria kag Bangladesh nga nagpresentar sa diplomatic credentials sa Malacañang. Ang duha ka mga ambassador sa Mosanday Fulakimi Ibiduni Akinlei sang Nigeria kag Foreign Minister Borhan Udin sang Bangladesh sa pag-welcome kay Akinlei. Ginpahayag ni Duterte nga nagalaong pa ini sang pagbaskog pa sang bilateral cooperation sa mga bahin nga may mutual interest ang duha ka pungsod. Sabay naman sang ambassador nagpasalig naman ini nga mag-facilitate sa pagpirma kag pagpadasig sang implementasyon sang panibag nga existing bilateral agreements sa tungas sang duha ka mga pungsod. Pasalig na Akinlei nga hindi ini maguntat samtang yara pa sa poder sa pagpasanyog pa sa pag-abyanay samtang yara sa mutual beneficial cooperation sa bahin sang trade, medical exchange program, information technology, maritime security, education kag tourism. Samtang ginpahayag naman ni Duterte kag Udin nga nagalaom pa ini sang duga nga bilateral exchanges samtang ang duha ka pungsod ang nagatinguha nga makalabot sa full post-pandemic recovery kag sustainable growth. Dugang pa ni Duterte nga ang pagbisita sa ambassador ang natabo sa nagakaigo nga tion ilabi na nga sa masunod nga tuig iga-celebrar na ang golden anniversary sa diplomatic relations sa tungas ang Pilipinas kag Bangladesh. Gipay naman ni Udin nga kinahanglan sa duha ka mga pungsod nga magpangita sa panibag nga areas of cooperation para sa mutual benefits sang parehas nga mga pungsod. Duga pa sini nga mahimo man nga dako ang mangin papel sang private sector sa pagpasanyog pa kag pag-diversify sang bilateral trade kag investment. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 36 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita international. Una kita sa pungsod Haiti. Sa 61 ka mga bangkay ang nasapuan sa Haitian Rescue o konsang Haitian Rescue Workers gikan sa lugar kung saan naglupok ang isa ka fuel truck sa syudad sa Cap Haitian. Pahayag sang Fire Department official nga ang death toll ang nadugangan pa bangod sa residente nga nagtinguha nga buksan ng truck agod nga magkuha sang mga gatong. Ang pagsigabong ang nagtuga sa pagkawasak sang pila ka mga pamalay kag negosyo kasubong man sa mga salakyan kag motorsiklo sang Lunes sa gabi matapos nga matumba ang truck. Santo sa mga nakasaksi ang aksidente ang nagluntad matapos nga gintinguhaan sang driver sang truck nga likawan ng isa ka motorsiklo. Ginpahayag sa isa ka local official nga yera sa 75 ang death toll sa north coast sa syudad sang Haiti. Apang santo sa official count kalakip na mga napatay sa mayor nga ospital sa syudad ang hindi gihapon klaro pagod wala pa matapos sa mga doktor sa ilatali. Suno kay Frandy Jean
Pinuno sang Fire Brigade sa Northern Region sang Haiti ang mga impact o kung nga ang impact ang naglala bagod ang mga residente ang nagatipon sang gatong sinatag sa mga pamalay kag ang iba na nagpalapit mismo sa natumba nga truck. Ginalantaw ni Sean nga ang natabo ang tuga sang pagkadesperado sa mga pumuluyo. Ilabi na nga may severe gasoline shortage sa pungsod. Santo sa payag sang opisyal, ginpandaman man sang driver ang mga pumuluyo nga hindi magpalapit sa truck. Apang wala namang ini nagpamati kung sa din iban sa ilang gingamit pang ila cellphones bilang flashlights samtang mayaraman nga ginabuslutan ng tangke paagi sa martilyo. Sa Strasbourg, France, nagpanam si European Union o UE Chief Ursula von der Leyen nga ang Omicron variant ng COVID-19 ang mahimo nga mangin dominante sa Europe sa masunod nga bulan. Apang pasalig sini nga may nagakaigo nga bakuna nga magamit sa pagpakigbato sa pandemic sa ang 24 o 27 nation block. Ginpahayag ni von der Leyen sa European Parliament nga nagadoble ang numero sang kaso kada 2 o 3 kadlaw. Kagining makabing nga tuman kadako. Paig sini nga makaligad sang masobra isa ka tuig. Nagtrabaho mang inikag nakaangkon sang dako nga porsyento sang vaccination. Gani pasalig sini nga ang Europe ang mas may ikasarang sa pagpakig-away sa virus. Nagpasalig si von der Leyen nga may nagakaigo nga vaccine doses sa kada European na karon nga ang mga EU countries ang padayon nga ginaduso ang pag-deliver sang booster jabs. Payag sini nga sila ang nagaproduce ang 300 million doses ng vaccine kada bulan sa Europa. Sa karon, 66.6% na sang EU population ang nakabaton sang 2 ka doses ng COVID-19 vaccine, kag 62 million na ang nakabaton sang third booster jab. Kag sa katapusan na nga balita international, en grande kag puno sang dekorasyon ang pagselebrar sang Pasko sa Puerto Rico. Sa interview sang Bombo Radio kay Fine Cartera Elix live and direct sa Puerto Rico, ginpayag sini nga malaba magselebrar ang sang Pasko ang mga taga Puerto Rico. Suno kay Elix, ini ang nagasugod pagkatapos sang Thanksgiving kung sa rin nagatukod na sa mga Christmas decorations kag Christmas lights. Suno saya, madamo man sa simbahan nga Katoliko sa pungsod kag ang pinasahi among ila parada nga daw kaangay sang musical nga banda nga nagatukar maskin diin kag nagakaroling. Ingran naman ang ilang mga dekorasyon kag parol sa mga poste kag plaza. Ang may libre man nga konsyerto nga ginapatigayon kun holidays. Sunod diri, naghatag sila sang regalo kada Disyembre 25 tubtob na ini sa Enero 6 nga amo ang Three Kings kag ginadedikar sa mga kabataan. Madamo man ang ilahanda nga mga pagkaon kag bayaraman sila sang lechon. Diri sa Puerto Rico, as far as I know, laba man sila mag-celebrate ng Christmas. But ang ila Christmas, usually, nag-uumpisa after na sang Thanksgiving. Damo, na kami nakita nga, like mga Halloween pa lang, may nag-put up naman sang mga Christmas decors and Christmas lights. Si Fine Cartera Elix, ang aton Bombo International Correspondent, live and direct sa Puerto Rico. Para sa aton nga business news, nag-umpisa na sa pag-reimburse ng Bangko de Oro kon video sa mga nanging biktima sang Mark Nagoyo scam. Nabalik na sa video account holder nga si Justin Sia ang nadula sini nga 50,000 pesos sa nakaligad nga si bangod sa Mark Nagoyo scam. Isa ka lang matapos ang pag-anunsyar sa bangko nga ila reimburse ang nadula nga mga kandidat sa nasambit nga cybercrime. Pahig ni Sia nga kung wala gilayon naghulag ang bangko, mahimo nga siya ang magapatigayon sa legal action. Duwa ang sarang mahimo sa mga biktima kag una na dira amo ang magperma sang quit claim kung sila makuha gilayon ang kwarta o kung magdemanda. So to sa data sang One Cyber Attack Victim Group, 36 ka mga biktima ang na-reimburse na sang kabugusan nga balor sa samtang 7 naman ang ginabisuan nga maghulat sa pila ka adlaw. Samtang ginaas-asikaso pa ang documentary requirements sa branch kung sila may account. Sa Martes, nag-anunsya ang Video Unibank, ang pinakadako nga bangko sa Pilipinas kapag abot sa assets nga ila reimburse ang kapin 700 ka mga kliyente nga ang mga kwartang gin-withdraw gikan sa ilang account nga wala sang ang mga inisang ihibalo. Ang bangko ang nagpahayag man nga sila na ang nagbagasalo sa losses nga gintugas ng cyber incident. Santo sa reports, natalupangdan sa mga users ang hindi otorisado nga withdrawals nga gintawag Mark Nagoyo scam. Ang funds na gin-transfer sa Union Bank accounts at is gingamit sa pagbakalas ng cryptocurrencies. Pila ka mga kliyente ang wala nangin mapalaron matapos mapaslawan sa pagkumpleto sa requirements sa bangko kung magperma sa quit claim document. Gani hindi man sila makapasaka sang kaso bato sa BDO. Para sa aton nga foreign exchange rate,
Ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 36 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 36 pesos and 76 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 45 centavos. Ang isa ka euro may baylo nga 56 pesos and 71 centavos. Kagang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 42 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kag Petron stations. Ang alida nagabalor sa 56 pesos and 70 centavos, totoo 58 pesos and 69 centavos. Ang premium nagabalor sa 57 pesos and 70 centavos, totoo 59 pesos and 69 centavos. Kagang diesel nagabalor sa 45 pesos and 10 centavos, totoo 47 pesos and 9 centavos. Para sa atong sports news, dala sang aktor kag basketball player nga si Gerald Anderson ang dako nga inspirasyon sa pagampang sinibilang kabayan sa Gensan Warriors sa 2021 Chooks to Go Marley ka Pilipinas Basketball League o MPBL Invitational batok sa Imus Bandera. Live nga gisuportahan din si Anderson samtang naghampang sa Mall of Asia Arena ang sang iyang girlfriend nga si Julia Barreto nga kaupod sang utod kag mga abyan sang aktor. Sa pila ka mga litrato nga ginpakigbahin sang Chooks to Go sa ila Facebook page, makita ang aktres sa kilid sang court nga naga-cheer sa tion sang hampang. Si Anderson nagpakita sang solid performance kung sila nakatapos sinisampang nga may 15 points. Apang ilang nga team ang naluto sa Imus nga sa score nga 74-66. Gidala ni Adi Santos sa kadalagan ng bandera. Kasunod sang iyang second consecutive double-double nga 18 points. 7 gikan sa 11 ka shooting, magluwas para sa pasa 16 ka mga rebounds. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos sa nakaligid sa takta kada sa Isaga kag karon sa ato naman nga showbiz news. Full support ang mga Filipino sa Puerto Rico sa pambato sang Pilipinas sa Miss World 2021 nga si Tracy Maureen Perez. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Fine Cartera Alex live and direct sa Puerto Rico. Ginpaig sini nga madamo sa mga Filipino nga nagabuligay sa pag-organisa sa pag-abot ni Perez sa pungsod kag nahimo pa sila o kung naghimo man sila sang page nga Kababayan in Puerto Rico ago diskusyonan ang pag-abot kag pag-welcome sa iya. Pag-abot sa Beauty Queen sunod diri na nag-torch ini sa o kung nag-tour ini sa bangod o kung na-touch gid ini pagod wala siya naglaom nga madamo man sang Pinoy sa Puerto Rico. Proud man sila bangod nangin maayong performance ni Tracy sa nauna nga mga aktibidad kag nakakuha ini sang duha ka mga importanteng awards sa head-to-head challenge. Isa man ini sa mga finalists sa Beauty with a Purpose kung sa rin ang iya advokasya ang nakasentro sa mga single mothers. Sunod diri kahapon kag sang tilalikdan nga daw nagpadigay ang mga kandidata sang rehearsals bilang preparasyon sa Coronation Night sa Biyernes, oras sa Pilipinas. There are a lot of Filipinos man nga mga kababayan ta diri nga nagabinuligay to be honest. So may ara kami diri nga page nga Kababayan in Puerto Rico wherein we get to discuss about arrival ni Miss Tracy sang November 21. Kami ang naka-welcome kay Miss Tracy and in return no siya man sobrang na-touch man siya. Si Fine Cartera Elix ang aton Bombo International Correspondent nagikan sa Puerto Rico. Sa pihak nga bahin, nakabalik na sa Pilipinas si Miss Universe Philippines Beatriz Luigi Gomez matapos ang pagrepresentar sa pungsod sa 70th Miss Universe pageant. Kahapon, ginpakigbahin sa Miss Universe Philippines Organization ang mga litrato kag video sa Cebuana Beauty Queen samtang ini ang gina-welcome sa airport sa mga kaupdanan nga Navy reservists. Ini ang nakasuksok sang black and white nga nagsanto man sa nakabuyagyag lang sininga o kon sa iya sini nakalugay nga buhok. Si Gomez sa nakabato na sang mainit nga pagsugata paagi sa hayahay sa Pilipinas, flower bouquets kag paghinugyaw sang mga Filipinos. Si Gomez na nakatag sang dako nga pasidugog sa pungsod sang ini makatapos sa top 5 sa Coronation Night sang Miss Universe 2021 pageant sang Lunes. Payag sang Beauty Queen nga wala ini sang regrets sa iya nga performance pagod ginhatag sini ang tanan niya nga masarangan. Para sa aton nga Bombo Health News, sa pagsulod sa amihan season, madamo sa aton ang ginatamad naman nga maligo bangod sa matugnaw nga tiyempo. Apang matud ba lang nga hindi kinanglan nga maligo kada adlaw, bangod mayara ini sang malain nga epekto sa lawas. Ginpaig sang isa ka doktor nga hindi gid man kinahanglan nga adlaw-adlaw nga maligo, bisan pa hindi matugnaw ang tiyempo. So kay Dr. Francis Carlos, may madamo ang wala na kibalo apang ang lawas ang mayara sang essential oils sa panik nga natural na nga nagatilo sa lawas. Paig ni Dr. Carlos nga nagakadula ang essential oils sang lawas kung duha ka beses nga nagapaligo kada adlaw ang isa ka persona. Ilabi na kung lain-lain ng temperatura nga ginagamit.
Paakon paatag sang doktora nga bangon sini mas nagadako ang problema. Naibiluan nga natural lamang sa iban nga pungsod ang hindi adlaw-adlaw nagapaligo ang mga pumuluyo. Apang ining hindi naman epektibo sa Pilipinas nga may mainit nga temperatura. Patag sang doktor nga may bacterial flora. Ang panit sang tao nga amo ang nagmaintenara agud nga magapabilin inis nga healthy. Kung sa diin iniman ang nagaaway sa mga makahalalin nga bakterya. Gani kon adlaw-adlaw ka nga nagapaligo, ilabi na kon matugnaw ang tiyempo. May mo nga magmala ang panit kag madula ang essential oil so kon ang good bacteria nga kinanglan sang paneta. Panugyan ni Dr. Carlos nga magamit sang moisturizer pagkatapos magpaligo agud mapabili ng bacterial flora sa lawas. Ideal man sunod diri ang paggamit sang alabaab o kon lukewarm nga tubig sa pagpaligo. Ginpanginwala man sang doktor ang posibilidad nga mas matugnawan ang tao kung wala nakapaligo bangod sa mabugnaw nga tiyempo. Kagaron sa ito naman nga balita nga espesyal, may mga tawo nga gintalana nga magkitanay. Apang wala gintalana nga magdayunay. Aragoy. Kain na lamang sa isa ka pari sa Lipa, Batangas. Nga matapos na 10 ka tuig, nakitaan liwat ang iyaanay kahagugma. Apang ini ang manog pamana na. Viral kag janig sa karon ang YouTube vlog ni Father Roniel matapos na ginkasal sini ang iya ex-girlfriend sa iya mapamana. Sa pagsugod pa lang sang video, ginpakigbahin na ni Father Roniel ang iya kakulba bangod sa matabo nga nasambit nga kasal. Gintiguluhan sini ang iya vlog nga may ex-wedding. Sa nagsunod ng clip, nakita na ang bride si Corina kag si Father ko sa din. Nagkamusta na sila kag ipamangko sini ang iya anay nobya kun ano ang iya nabatyagan nga ini ang kalaslo na. Sunod sa bride, sigurado na ni sa iya nabatyagan sa iya mapamana. Nagjoke pa si Father kag ipamangko tinikon anong iya nakitaan sa groom sini nga si Manuel nga wala sa iya kag nagkadaw lamang sila nga duha. Nagistoryahan pa ang duha kag sang nagsugod na sa iya nga hominy para sa kasal. Sa day Corina kag Manuel, makitaan sa itsura sang ikakasalang kalipay sa katabo. Sunod naman kay Padre, ginakulbanin ni bagod bayera siya sang revelasyon nga ibuyagyag kag ini ang mga iya ex si Corina. Ginpayagban sini nga hindi siya magsinggit sang itigil ang kasal. Bangod sang tinalikdan na o kon bangod tinalikdan na ang natabo kag may tagsa-tagsa na sila nga kabuhi. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 11 minutos ang nabilin antes magabot ang takna ng alas 7 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita ang gindulong sa inyo sa Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong nga adlaw sang Huwebes, Disyembre 16, 2021. Kag sa ato naman nga Christmas countdown, 9 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis, higit padala sa isa ka maukod gatag panamati sang Bombo Radyo Bacolod, inaginbasa ni Bombo Daniel Ixones, kag ini ang may tigulo, sala nga interpretasyon. Bugna, Kapitulo 13, versikulo 16 kag 17. Subong man ginapapatinan niya ang tanan, magamay kag dalagko, manggaranon kag imol, hilway kag ulipon, sa tuo nga kamot ukon sa agtang, agod nga wala sing sarang makabakal ukon makabaligya, luwas kon siya may patin, nga amo ang ngalan sang sapat, ukon ang numero sang ngalan sini. Para sa mga hindi magpabakuna, bangod kay iya kuno sang yawa, matag sa Biblia, sa tuo nga kamot ukon agtang patinan ka, bakunahan ka bangod may pandemya, hindi ka pagpatinan sa ngalan niya, pero mabutgid kay nakatalana na sa hindi mahibalan nga tion o takna. Ang ini ang panguna-una pananawa naging padala ni Andy Hunyo sang siyudad sang Bacolod. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo
Bombo Radyo Bacolod. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang palangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos.
sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people, spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang Best Newscast sa 24th KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Morning Edition, Disyembre 16, 2021. Napapanood din tayo sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita, mapaminsalang hangin at ulan dala ng Typhoon Odette, posibleng mas maagang maramdaman sa mga lugar na dadaanan nito yung landfall dyan sa Dinagat Island at makarating na lugar asahan daw mamayang hapon. Ilang bayan naman at lungsod ng Surigao del Sur wala pang supply ng kuryente, habang sa Surigao del Norte naman niyanig ng magnitude 5.1 na lindol sa kasagsagan ng hagupit ng bagyong Odette. Samantala, pinakabagong dumating na shipment ng mga bakuna sa Pilipinas, pinakamarami sa loob lamang ng isang araw, umabot sa mahigit 10.4 million doses. Isang Chinese national naman na kabilang ang 5 Pinoy na sangkot sa kidnapping at pagnanakaw, arestado sa Las Piñas. Samantala naman ang NBI at PNP, may 6 na raw na suspect na nasa likod ng tinaguriang BDO hacking.
Sa international news, ang Omicron coronavirus magiging dominant na sa Europa matapos umabot na sa halos 80 mga bansa ang nakapagtala ng mga kaso. Sa sports balita naman, Philippine Basketball Association naghahanda na rin sa posibleng pagtigil muli ng mga laro dahil naman sa Omicron variant. At sa entertainment news naman, Ellen Adarna at Derek Ramsey naman sa Africa pa rin ang honeymoon sa kabila ng Omicron variant. Mula sa Bombo News Center Makati, ako po ang inyong anchorman, si Bombel Maracol. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita, mga kabombo, Kastar Nation, dako muna tayo dito po naman sa ating pinaka-latest na update sa lagay ng panahon. Bombo Weather Update. Nasaan na kaya ngayon ang bagyong si Odette at mga lugar na inabala po okay naman ay may babala po ang ating pag-asa. Ugnay po naman sa nagbabanta na malakas na bagyo at posible naman na tamaan po iba pang mga lugar sa bansa. Nasa may Bombo Weather Center si Bombo Dennis Samito. Bombo Dennis, nasaan na ngayon ang bagyong si Odette, Bombo Dennis? Kinakailangan na maging alerto higit pa kumpara dito sa mga nakalipas na araw, Bombo Elmar, dahil mas malakas ang mga pag-ulan at hangin at unti-unti na yang magsisimula ngayong oras na ito. At titindi pa yan sa susunod na mga oras hanggang mamayang hapon dahil sa patuloy na paglapit nitong bagyong Odette sa landmass ng Mindanao. Mga kabombo, mga Kastar Nation, makikita sa ating satellite image na itong bagyong si Odette ay concentrated. Kung titingnan itong pinakang area na sirkulasyon ng bagyong Odette ay halos kasing laki o baka mas malaki pa dyan sa buong Mindanao, Bombo Elmar. Ganyan kalaki yung diametro ng naturang sama ng panahon na pumapalo ng nasa hanggang 700 to 800 kilometers ang kanyang diametro. Kung isasama mo pa itong outer rain band, Bombo Elmar, baka mahigit 1,000 kilometro ang laki nitong si bagyong Odette na ngayon ay nasa typhoon category at inaasahan na mananatili sa ganyang kalagayan bago ang kanyang landfall dito sa may parte ng Dinagat Island at Bukas Grande area. Yan ay sakop ng Caraga region kaya't inaasahan mga kabombo, mga Kastar Nation, hindi lamang malakas na hangin, kundi mga pagbaha. Posible, mamayang tanghali, mas matitindi pa yung mga pagbahang mararanasan dyan. Dahil ngayon ay nakataas na ang red warning alert sa naturang mga lugar. Sa kasalukuyan, mga kabombo, namata ng sentro ng bagyong Odette sa layong 330 kilometro sa silangan ng Surigao City, dyan sa Surigao del Norte. Kumikilos ang bagyo ng 25 kilometro kada oras pakanluran, hilagang kanluran. Ito ay may lakas ngayon ng hangin na 150 kilometers per hour at yung kanyang gustiness ay 185 kilometers per hour. Magbabago man ang lakas nito ay mananatili pa rin dyan sa halos ganyang level, Bombo Elmar, bago yung kanyang landfall. Typhoon category pa rin na ito'y magla-landfall o direktang tatama sa lupa. Nakataas ngayon ang signal number 3 dyan sa parte ng Mindanao, mga kabombo, mga Kastar Nation, yung Dinagat Island, yung Surigao del Norte, northern portion ng Agusan del Norte at kasama dyan yung mga isla at gayon din yung northern portion ng Surigao del Sur ay kabilang din sa mga nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 o Signal number 3. Yan yung pinakamataas, Bombo Elmar. Habang sa Kabisayaan, ito naman yung mga lugar na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Yung southern Leyte, southern portion ng Leyte, yung bayan ng Abuyog at yung area ng Mahaplag, yung Baybay at yung mga karating pa nitong lugar, Bombo Elmar, ay kabilang din sa nasa ilalim ng signal number 3. Maging ang porsyon ng Central Visayas, yung Bohol, eastern portion ng Cebu, kasama yung Lapu-Lapu City, Cordova, yung Carmen, yung Danau City at yung Compostela, Liluan at yung Consolacion, Mandawi City, Cebu City, City of Talisay at Milanilla at City of Naga, San Fernando, kabilang yung Camotes Island na nakahiwalay, nasa ilalim din niya ng signal number 3. Habang ang lugar naman sa Luzon na nasa ilalim ng signal number 2, yung mainland Masbate
at pati na yung Ticao at yung Ticao Island, pati yung Romblon at Cuyo Island sa bahagi naman ng Palawan. Ang iba pang lugar na nasa ilalim ng signal number 2, yung Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, at natitirang parte ng Leyte na lalabing bahagi ng Cebu, kasama na yung Bantayan Island, Negros Oriental, parte na nasa signal number 2, yung nalalabing bahagi ng Surigao del Sur at titirang bahagi ng Agusan del Norte, Agusan del Sur at northern portion ng Bukidnon at yung mga isla at mga kalupaan na malapit sa naturang lugar ay nasa ilalim din ng signal number 2. At gayon din yung Misamis Occidental at yung extreme northern portion ng naturang lugar ay nasa ilalim ng signal number 2. At yung mga lugar na nasa ilalim naman ng babala ng bagyo bilang isa ay Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias Island, Marinduque, southern portion ng Quezon, Batangas, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, northern at central portion ng Palawan, kasama yung Rojas, yung San Vicente, Taytay, Dumaran, yung Araceli, ay nasa ilalim yan ng signal number 1. Ngayon din yung El Nido, Puerto Princesa City, yung Quezon, yung Nara at Sofronio, Espanola at gayon din yung Aburlan. Kasama din dyan na Bombo Elmar, yung Calamian at Cagayancillo, pati na yung Kalayaan, Group of Islands na sa ilalim din ng signal number 1. At ang iba pang parte ng nasa signal number 1, yung northern portion ng Davao Oriental, northern portion ng Davao de Oro, northern portion ng Davao del Norte, natitirang bahagi ng Misamis Occidental, nalalabing lugar dyan sa Bukidnon, Lanao del Norte, Lanao del Sur, northern portion ng Zamboanga del Norte, northern portion ng Zamboanga del Sur, at yung mga nakapaloob na bayan sa naturang mga lugar, at yung northern portion ng Zamboanga Sibugay ay nasa ilalim din ng signal number 1. Ang mga lugar na yan ay makakaranas din na Bombo Elmar ng mga pabugso-bugsong hangin, pero ang pinakang konsentrasyon, ang tutok ng atensyon natin sa kasalukuyan, yung Dinagat Island at Bukas Grande Island dito sa may bahagi ng Mindanao, dahil dyan yung inaasahang landfall ng naturang sama ng panahon. Yan ay expected mamayang hapon, Bombo Elmar, ang pagtaya ng Pag-asa, maliban na lamang kung may mga iba pang makakapekto dito sa sama ng panahon. Bombo Elmar? Bombo Dennis, maraming na lugar nasa ilalim ng signal number 3. May posibilidad ba na ilagay pa sa signal number 4 o lalo pang lumakas, abuti ng super typhoon itong bagyong si Odette habang nagbabanta, Bombo Dennis? How's that? Sa kasalukuyan, napakaliit na ng tsansa na ito'y tumaas pa hanggang signal number 4. Dahil malapit na. Kung titingnan natin, Bombo Elmar, ayan, napakalapit na yung lokasyon nito. Around 300 kilometers ang distansya. So ang ibig sabihin nito ay wala ng kapasidad ang isang sama ng panahon para mag-i-elevate pa hanggang doon sa lakas bilang isang super typhoon. Dahil ang buwelo niya ay nasa 300 kilometers na lamang. Kung ano yung kanyang puwersa ngayon, yan din ang magiging lakas hanggang sa kanyang pagtama dito sa kalupaan dyan sa may area ng Mindanao, Bombo Elmar. Meron bang babala itong Pag-asa sa mga posibleng mga storm surges, Bombo, sa mga coastal areas, lalo sa mga lugar na nasa ilalim ng signal number 1, 2 at 3, Bombo Dennis? Yes, ang pinakamalakas na surge na inaasahan ay lalo na dito sa may parte ng Eastern Visayas at ganyan din dito sa may parte ng Caraga Region, Northern Mindanao na rin, ay aasahan, Bombo Elmar, hanggang 4 na metrong taas ng surge ang posibleng iangat galing sa dagat. So yan yung posibleng mangyari, kaya't inaasahan natin ang aksyon ng mga lokal na gobyerno dyan, mailikas na yung mga nasa low-lying areas dito sa mga lugar na ating binabanggit. Dahil ito ay delikado, maliban pa doon sa malakas na hangin na pagka nakaharap ka kasi sa dagat, mas malaki yung tendency na mas mapaminsala yung hangin. Nanggagaling dito yung sa eastern section yung hangin, so ang puwersa ay
galing sa open area, mas matindi, mas malakas, mas mapaminsala, Bombo Elmar. O yung Metro Manila, medyo makulimlim ha, medyo madilim-dilim, Bombo Dennis. Abutin ba tayo ng mga pag-ulan ang National Capital Region o kalapit na lugar, Bombo Dennis? Well, kung titingnan natin yung image ng satellite ng Pag-asa DOST, ay makikita, Bombo Elmar, na yung kanyang extension, yan, itong upper side, iyan yung extension. So kung makikita mo, pagka yan ay umusad ng papalapit, aabot din hanggang Luzon. Kasama na yung Metro Manila. So malaki din ang tsansa na tayo iuulanin. Itong image ng US Navy, ito yung ginagamit ng US Navy, Joint Typhoon Warning Center, Bombo Elmar, yan yung pinapakita nila. Yung cloud circulation na yan, tingnan mo, umaabot siya hanggang dito sa may area ng Luzon, kasama yung iba pang parte ng Luzon, Southern Luzon lalo na, no? Diyan sa may Bicol region. At hanggang Metro Manila ay aabutin tayo ng mga pag-ulan. Mamayang hapon yan, pagka nag-landfall na, kakalat din yung ulap, Bombo Elmar, hanggang sa iba pang parte ng ating bansa ay maaaring makaapekto yung mga pagbuhos ng ulan. May kalakasan ang ulang dala nito dahil concentrated, kulay pula ang sa barometer ng Pag-asa, ganyan katindi yung lakas ng ulan na kanyang dala, Bombo Elmar. Dapat talaga pala maganda yung ating mga kababayan dyan sa tatamaan, direktang tatamaan ng bagyo. At mamaya pala, bago tayo magtapos sa ating mga kababayan sa buong mundo, samahan niyo po kami sa ating panalangin na Oratio Imperata para makaiwas tayo sa kalamidad. Ito nagbabanta at magpapasko pa naman, nasa kalagitnaan tayo nitong kalamidad din na krisis, dala naman ng pandemya. Maraming salamat, Bombo. At mamaya, standby ang Bombo Radio Butuan para sa direktang pag-uulat na tatargetin din yung pagdaan ng bagyong Siyudit. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, mula dyan sa Bombo Radio Philippines Weather Center, badako tayo dyan sa mga lugar na sakop ng Agusan, Surigao, na target nga ng pag-landfall hanggang mamaya po ng bagyong Siyudit. At nasa linya ngayon live mula dyan sa Bombo Radio Butuan, sa pamamagitan nitong ating kasamahan si Bombo Kevin Linaa. Kumusta na ngayon ang lagay ng panahon dyan sa inyong lugar sa Butuan City, Bombo Kevin? Nananatili pa rin na Bombo Elmar na makulimlim dahil na rin sa maulap na panahon at maulan. Simula pa kagabi hanggang sa ngayon ay mga nararamdaman pa rin namin ang pag-ulan at pag-ihip ng hangin. Dahil nga kay Bagyong Odette, nasa halos 25,000 na mga residente sa Caraga Region ang nasa mga evacuation centers sa ngayon. Nasa red rainfall warning na ang mga lalawigan ng Dinagat Island at Surigao del Norte, pati na rin dito sa Agusan del Norte at Butuan City na nagbabanta sa mga pagbaha at pagguho ng lupa. Ito'y matapos rin isinailalim sa Tropical Signal number 3 pasado alas 11:35 kagabi ang lalawigan ng Agusan del Norte, Surigao del Sur at even ang Dinagat Island. Inaasahan rin na malalaki ang mga alon sa karagatan. Kaya't nga't patuloy ang pagsuhid at pag-rescue ngayon sa mga lugar tulad ng Tandag City at ang Kantilan sa Surigao del Sur ay wala silang linya ng kuryente hanggang sa ngayon. Malakas-lakas rin ang ihip ng hangin ang kanilang nararanasan. Natuklap na nga yung mga bubong na mga kabahayan doon sa Surigao del Sur. Then sa report naman na natanggap natin mula sa opisina ng Gobernador ng Surigao del Sur, Governor Alexander Pimentel, sinabi nito na may 3 mga civilian ang namatay o nasawi dahil sa pag-atake ng New People's Army sa militar na tumutulong hanggang sa ngayon upang ilikas ang mga mamamayan ng Surigao del Sur na naapektuhan nitong bagyong Odette. Bombo Elmar. Yes, liban dyan sa naturang paghahanda, may report din na niyanig daw ng 5.1 na magnitude na lindol itong lugar ng Surigao del Norte habang naghanda sa pagdating itong bagyong si Odette. Anong mga impormasyon dyan na mga nakarating na sa inyo sa Bombo Radio Butuan kung may mga pinsala? Bombo Kevin. Roger that, Bombo Elmar, kagabi nga alas 9:11 ng gabi ay niyanig ng malakas na lindol. 5.1 magnitude na lindol ang Burgos, Surigao del Norte.
Kaya nga't ang mga MDRRMC ng naturang lugar ay tine-check din sa ngayon ang posibleng epekto o damyos na hatid ng naturang paglindol. At kasama na rin yung epekto ng bagyong Odette sa ngayon, Bombo Elmar. Okay, nabanggit mo na napakarami na pala ng nilikas dyan, lalo yung lugar ng Caraga Region. Kumusta naman kung nagkukulang dyan o sapat itong relief goods at isa pa sa maglaking hamon dito, Bombo Kevin? Dalawang krisis kasi itong pandemya din. Kasama ba dyan sa mga relief goods itong mga face mask na binibigay din, pinapamahagi sa ating mga kababayan na nagsagawa na ng preemptive evacuation sa mga lugar na posibleng daanan ng bagyo? How's that, Bombo Kevin? Kasama nga sa mga family food packs, yung mga hygiene kits na binibigay rin ng DSWD at yung sa mga MSWD at CSWD ng mga bayan at syudad na naapektuhan ng Bagyo Bombo Elmar. Sinasabi rin na may mga designated na mga evacuation centers na itinalaga ngayon sa mga syudad like Bislig City. Yung number ng mga evacuees ay kontrolado para hindi sila magsiksikan at posible na maapektuhan itong COVID-19 rin sa ngayon, Bombo Elmar. Ang aking partner si Bombo Everly. Bombo Everly, your questions sa Bombo Radyo Butuan. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Bombo Kevin, nabanggit mo kanina na mayroong mga, dahil nga dito sa nagpapatuloy na evacuation sa mga residente na apektado ng bagyo, bukod pa dito, may nangyari din na pag-atake ng mga NPA. May 3 sibilyan na namatay, tama ba, Bombo Kevin? Roger that, Bombo Everly. Kaya nga kinalungkot talaga ng gobernador at ng dito ng mga tao sa Caraga Region yung nangyari. Kasi inatake nga ng New People's Army yung team ng militar na tumutulong upang ilikas yung mga residente. Kasi yung sasakyan ng militar, malaki yung tulong niyan kasi matataas yung 6x. Pag may mga areas na medyo mataas na yung mga pagbaha, makakadaan pa rin ito. Kaya nga't si Governor Pimentel ay nakiusap sa New People's Army o sa NPA na tumulong na lang imbis na atakihin yung pwersa ng ating gobyerno na tumutulong ngayon upang iligtas yung ating mga kababayan dito sa Caraga Region. Okay, bago ka magtapos, Bombo Kevin, habang nagre-report ka, kamusta yung lagay ng panahon? Malakas bang buhos ng ulan dyan o makatamtaman lamang? Kamusta, Bombo Kevin? Malakas-lakas rin, Bombo Elmar, yung pagbuhos ng ulan hanggang sa ngayon at pati na rin yung ihip ng hangin. Ngayon normal pero kanina medyo malakas-lakas yung ihip na hangin na dala nito bagyo dito sa ating area sa Agusan del Norte na nakasignal number 3 hanggang sa ngayon, Bombo Elmar. Nako, okay, ingat kayo dyan, lalo sa ating mga kababayan dyan at God bless. Maraming salamat, Bombo Kevin. Mula dito sa Butuan City, para sa Bombo Network News, Bombo Kevin Linaak, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, tiniyak naman ng Department of Social Welfare and Development na mayroong mahigit 930 million pesos na standby funds para sa pagbibigay ng assistance sa mga apektado ng bagyong Odette. Nasa 83 million pesos dito ang nakalaan para sa pagbili ng karagdagang supply para sa disaster operations, habang nasa mahigit 350,000 naman na family food packs ang nakatakdang ipamahagi sa mga pamilyang naapektuhan. Siniguro naman ang kagawaran ang technical assistance at resource augmentation. Sa isang statement, sinabi ng DSWD Disaster Response Management Group na naka-standby na ang quick response team sa Bicol Region, Central Visayas at sa Eastern Visayas at naka-preposition na rin ang iba pang mga food packs sa Western Visayas. Activated na din ang communication lines ng DSWD sa mga local government units na siya namang unang responders sa panahon ng kalamidad. Hindi kaya't naman ng DSWD ang publiko na manatiling alerto at sundin ang mga abiso mula sa mga local government units upang maiwasan ang mga untoward incidents. Samantala, badako tayo sa may bahagi ng Eastern Visayas Region. Ito po yung Region 8 sa paghahanda rin ng mga lokal na pamahalaan doon na apektado rin itong lugar sa paglandfall ng bagyong si Odette. Nasa linya ngayon ang Bombo Radio Tacloban,
Nakahanda na ang mga rescue team ng bawat local government unit o LGU sa Eastern Visayas dahil sa inaasahang paglandfall ngayong araw ng bagyong Odette. Dadagdagan rin ang bilang ng mga nagsilikas sa mga evacuation centers sa buong rehiyon dahil sa inaasahang pag-ulan at epekto ng bagyo. Suspendido na rin ang pasok sa lahat ng level at trabaho sa iba't ibang LGUs dito sa Eastern Visayas. Samantala sa bahagi naman ng Eastern Samar, ipinahayag ni Governor Ben Evardone na nakahanda na ang kanilang provincial government sa posibleng epekto ng bagyong Odette. Ayon pa kay Governor Ben, nakapreposition na ang mga family food packs at non-food items para sa mga evacuees at maaapektuhan ng bagyo. Pag-andamnan nga tanan, halos nga tanan, nagmakaduhan na kita pagpatawag ng PDRR. So far, nagpaka-prepare na pero maaram naman kita itong kalamidad. Ang bahagi ng pagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Eastern Samar Governor Ben Evardone. Ipinahayag naman ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na naka-high alert at 24 hours na nakadeploy ang kanilang mga linemen sa mga strategic areas sa rehiyon kung saan makikita ang mga transmission lines upang masigurong makakapag-responde kaagad sakaling magkaroon ng mga damages sa mga linya ng kuryente sa rehiyon. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Editor Senyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Ang NDRRMC siniguro ding may sapat na pondo sa pagtugon ng bagyong Odette habang ang PNP naman nakahanda sa worst case scenario sa paghagupit ng bagyo. May detalye pa si Bombo Annalise Subirano. Nakahanda ang Philippine National Police sa worst-case scenario sa inaasahang pananalasa ng bagyong Odette. Ayon kay PNP Chief General Jonardo Carlos, nakaalerto na ang mga pulis para magsagawa ng rescue operation dahil sa posibleng lawak ng mga maapektuhan ng Tropical Cyclone Odette. Mahigpit na rin anyang nakikipag-ugnayan ang PNP sa mga local government units at iba pang concerned agencies para mas mapaghandaan ang epekto ng bagyo. Ayon naman kay PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba, may standby force din sila sakaling kakailanganin para sa rescue evacuation ng mga residenteng nakatira sa mga hazard-prone areas. Binigyang diin ni Alba na sa ganitong panahon, mas maiging magkaisa para hindi maging malala ang epekto ng bagyong Odette. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba. PNP Chief General Jonardo Carlos has ordered the different police units to be on standby para sa posibleng pagtama ng bagyong Odette sa mga lugar sa bansa. Troops must be ready to respond to any emergencies, especially the search and rescue kung kinakailangan. The PNP has been coordinating with the local government units and other agencies para sa pagpaplano ng mga hakbangin that may include preemptive evacuation of those living in danger zones. Samantala, tiniyak naman ni Office of Civil Defense Administrator at NDRRMC Executive Director sa Secretary Ricardo Halad na may sapat na pondo ang pamahalaan para tustusan ang gastusin sa pagtugon sa bagyong Odette. Ito'y sa gitna ng pangamba na paubos na ang budget ng mga ahensya ng gobyerno dahil patapos na ang taon. Paliwanag ni Halad, kung maubos man ang budget para sa taong ito, may panibagong alokasyon naman para sa susunod na taon. Bukod anya ito sa standby fund na hawak ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan para sa mga kalamidad. Pakinggan natin si NDRRMC Executive Director Yusek Ricardo Halad. Base sa report kanina on the balances ng ating National Disaster Risk Reduction and Management Fund ay meron pang natitira galing sa budget ng 2021. Budget on the National Disaster Risk Reduction Management Fund, which is a special purpose fund. Parang reserve natin yan. And yung ating mga ahensya na may programa para sa pagresponde, as far as Office of Civil Defense is concerned, at as far as nakikita natin sa DSWD, ay meron pang natitirang pondo dito sa budget year na 2021. And pag nag-cross yan to the next year, mayroon na naman tayong panibagong pondo. Never naman na nangyari na ang pag-responde at pagtulong sa ating mga kababayan na nandyan sa mga evacuation center ay itinigil ng gobyerno dahil naubusan ng pondo. Hindi maubusan ng pondo ang gobyerno hanggat tayo pa ito as bilang gobyerno. So nakikita natin yan doon sa mga
disasters na nangyari na tuloy-tuloy ang pagbigay natin ng tulong sa ating mga kababayan. Si NDRRMZ Executive Director Yusek Ricardo Halad. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa kaugnay pa rin nga balita, naglabas ng abiso ngayon ng Philippine Airlines o PAL para sa kanilang mga pasahero kaugnay ng mga kanselasyon. Marami ito, ano? At dyan sa mga kamag-anak, baka nag-aantay kayo. Narito po, ano, pakinggan nyo po itong maraming mga flights na kansilado ngayong araw at ganoon bukas dahil pa rin sa banta ng UDET. At para sa kalaman ng mga pasahero, ano, narito nga yung mga domestic flights. Ano, Huwebes, itong Manila, Butuan, Manila. Ang biyahe ng PAL, Manila, Tacloban, Manila. Manila, Siargao, Manila. Yung biyahe ng PAL, Cebu, Siargao, Cebu, na kansilado rin ngayong araw. Yung Cagayan de Oro, Cebu, kansilado rin ngayong araw. Yung biyahe ng PAL, Davao, Cebu, direct flight ay kansilado rin ngayong araw. Yung Manila, Katiklan, yan sa may Boracay, natutungo dyan. At Manila, pabalik ng Metro Manila, abay kansilado rin ngayong araw. Manila, Katiklan, Manila, dalawang flight ito, yung PR Flight 2039 at PR Flight 2037. Yung Manila, Katiklan, Boracay, Manila, pangatlong flight, PR 2041 at 2042, kansilado rin na ngayong araw. Pang-apat na flight, Manila, Katiklan, Boracay, Manila, ay kansilado rin PR 2043 at 2044. At pang-limang flight, itong Manila, Katiklan, Boracay, Manila, kansilado rin PR Flight 2045, 2046. Abang kansilado rin ngayong araw, Manila, Cebu at papunta ng Manila, yung PAL Flight Manila, Cebu. At yung PAL Flight, balikan to vice versa, Manila, Cebu, Manila. At inabisuhan din yung mga pasero, kamag-anak, Manila, Cebu, Manila, ang PR Flight 1859, PR Flight 1853, yung 1854, 1860, ano? Yung PR Flight 1863, 1864, ay balikan yan. At ito nga Manila, Tacloban, Manila, PR Flight 2985, 2986 ay kansilado rin ngayong araw. Yung biyahe ng Manila, Iloilo at papunta ng Manila, PR Flight 2045 at 2046 ay kansilado rin ngayong araw. Maging yung Manila, Tagbilaran, lalo dyan sa patungo ng Panglao, ano, sa may Bohol area to, ay kansilado rin Manila, Tagbilaran na Manila. At itong Manila, Butuan na Manila, kansilado rin. At pangalawang flight, itong Cebu, Butuan, Cebu naman, PR Flight 2361, 2362 ay kansilado rin. Para naman bukas, December 17, ngayon pa lamang, ay nag-abiso ang PAL, Biyernes bukas, kansilado ang biyahe ng PAL, yung Cebu, Manila, PR Flight 1836. Sa international flight naman, PR Flight 105, San Francisco, Manila, na nakatagdang umalisan na ngayong araw, ay reschedule ito lumipad bukas at ito ay ang PR Flight 5105 at bukas na babiyahe po dakong alas 2 ng hapon. So doon po sa mga apektadong pasahero, check lamang daw yung official PAL Facebook page o tumawag sa kanilang hotline. Samantala, o narito ay kahapon rin nag-anunsyo ang ilang biyahe ng Cebu Pacific para din naman sa kanselasyon, dulot pa rin ang lagay ng panahon. Samantala, kamustahin naman natin ang sitwasyon sa iba pang mga probinsya dahil ang landslide at flood-prone areas sa Iloilo mahigpit na rin binabantayan kaugnay sa pananalasa pa rin yan ng bagyong Odette. Nasa kabilang linya ang Bombo Radyo Iloilo. Naglabas na ng Threat Advisory ang Mines and Geosciences Bureau, MGB Region 6 sa lahat ng mga local government units o LGU sa mga lugar sa Western Visayas na high risk kasabay ng pananalasa ng bagyong Odette. Sa panayam ng Bombo Radio kay Engineer May Magarzo, Chief ng MGB Region 6, sinabi nito na nakasaad sa listahan ng landslide-prone at flooding area sa rehiyon. Ang listahan na ibinibigay ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, Regional Disaster Risk Reduction Center o RDRRMC at Department of the Interior and Local Government o DILG. Sa ngayon, isinailalim na sa Tropical Wind Signal number 2 ang buong Western Visayas. Based dun sa rainfall data na ginatag ng Pag-asa, ang Central Office ng MGB had issued from time to time ang mga provinces, region provinces as well, mga barangays na prone to very high landslide, moderate landslide. Si Engineer May Magarzo. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo G. Sapadios para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio.
Bombo! Samantala muna, sa ibang balita tayo, ngayong araw, simula unang araw, dawn masses, para naman sa Katoliko at yung sa buong Pilipinas. Sabay, first time yata ito na mangyayari na pwede na yung physical, doon sa mga simbahan. Last year kasi naalala ko, ay mahigpit yung lockdown. At madako muna tayo dyan sa paglilibot din ng Bombo News Team sa ilang mga simbahan sa Metro Manila. Bombo Dave, kumusta ang unang araw ng simbang gabi, Bombo Dave? Bombo Elmar, Bombo Everly, naging maayos nga yung naging takbo ng unang araw ng simbang gabi dito sa Manila Cathedral sa Intramuros, Manila. Gayon din kanina doon sa ating pag-iikot doon naman sa Pasay City sa may Baclaran Church na ipatupad naman ng wasto ng dalawang simbahan ang mga itinatakdang guidelines ng IATF sa harap pa rin ng COVID-19 pandemic. Kapwa may thermal scanner sa bukana ng mga simbahang ito para sa mga papasok sa loob. One seat apart naman pa ang seating arrangement habang miniminti na din ang physical distancing sa labas. Sa Baclaran kanina, Bombo Elmar, hanggang 6 katao lamang ang pinapayagan sa bawat upuan sa loob ng simbahan. Kasi 70% lamang ang pinapayagan sa loob dahil na rin sa umiiral na alert level 2. May mga nakadeploy namang mga pulis at miyembro ng Philippine Air Force sa labas ng Baclaran Church para mapanatili ang kaayusan at tiyakin na sa kabilang bahagi ng kalsada nakapwesto naman yung mga vendors. Ayon yan sa nakausap natin na si Police Lieutenant General Joel Valencia. Sa Manila Cathedral naman, Bombo Elmar, may mga nag-iikot ding mga pulis bukod pa sa mga nakapwesto sa mga itinayong Police Assistance Desk. Ayon naman kay Deputy PCP Commander Pems Balasi, 300 fully vaccinated na mga individual naman ang pinapayagan sa loob ng Manila Cathedral para sa simbang gabi ngayong taon. Katiting ito kung ikukumpara naman sa nasa 2,000 katao sa mga nakalipas na taon. Hinahanapan din sila, Bombo Elmar, ng QR code bago papasukin sa napakagandang simbahan na ito. Sumentro ang homily kanina ni Manila Archdiocese Archbishop Jose Cardinal Advincula sa biyayang matatanggap daw sa paghihintay katulad na lamang ng paghihintay ng mundo sa pagkakasilang kay Hesus Kristo. Pakinggan natin ang bahagi ng homily ni Cardinal Advincula. It gives me great joy to celebrate this first of the traditional simbang gabi here at the Manila Cathedral. Ito ang mabuting balita para sa atin. Darating si Jesus. Aminin natin ang pangangailangan natin kay Jesus. Kapag nagdidilim ang ating buhay dahil sa kalungkutan, pagkabigo, kawalan ng pag-asa at kasalanan, kailangan nating dumating si Jesus upang magbigay ng liwanag sa ating buhay. Kapag maraming gulo at pagkalito sa ating mundo, sa ating lipunan, sa ating pamilya, at maging sa ating sariling isip at puso, kailangan nating dumating si Jesus upang magbigay ng kaayusan at kapayapaan. Kanina nga, Bombo Elmar, ay sa ating pag-iikot ay nakapanayam natin yung isa sa mga nagtungo dito sa may Manila Cathedral na si Evelyn Munya at sinasabi niya na yung kanyang tanging dasal para sa simbang gabi, sa unang araw ng simbang gabi, matapos na itong COVID-19 pandemic at maging maayos yung kalusugan naman ng kanyang mga kaanak. Narito ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Evelyn Munya. Tapos maliwalas kasi sa tagal ng nakulong sa bahay, nakalaya po. Ma'am, napansin ko po kasama po ninyo yung inyong anak. Ano po yung pakiramdam na at least nakasama nyo po siya sa unang araw ng simbang gabi? Opo. Masaya nga po pakiramdam, magaan. Kasi naka-ano ng pamilya. Kasi di-off din po ng papa namin, kaya taon din po. Parang ganun po. Ma'am, hindi din po kasi maitatanggi na may COVID-19 pandemic at napakaraming tao po kahit dito sa labas. Ano po yung, kayo po ba ay natatakot somehow o ipinagpapasa Diyos na lang? Natatakot din po, pero ang ano po kasi, yung wag na lang po didikit sa maraming humiwaliwat. Tsaka yung bawal na lang, sundin na lang po yung sarap.
Samantala nga kanina, Bombo Elmar, napansin din natin na napakaraming mga bata talaga yung mga sumama sa kanilang mga magulang at kasama na nga dito yung mga nakapanayam nating mga 3 dalagita na mula sa Baseco compound. Ang sinasabi nila, nagpunta sila dito sa Manila Cathedral kasi ito na rin naman daw yung kanilang sa mga nakalipas pang taon. So ganyan, pakinggan naman natin yung kanilang kwento sa atin kanina. Ano po, sana hindi po magkasakit yung pamilya ko. Boom! Wish ko, sana maging mayaman. Bawal yun Wish ko po sana okay yung pamilya namin, hindi na si Papa. Tsaka po mawala na po yung COVID-19. Ako po gusto ko po mabuo ng pamilya ko, tapos mawala na po ng COVID-19, tapos ng virus po. Tapos mawala na rin po yung mga kabit sa mundo. Pagkatapos nga kanina, Bombo Elmar, dito ng misa, didiretso na daw itong mga dalagang ito doon naman sa may Luneta at para daw sila naman ay makapag-TikTok daw, Bombo Elmar. Bombo Dave, napakaganda ng kanilang mga wishes at itong si Manang naman, ang gandang pagkakasabi niya, parang nakawala sa hawla. Pero wag lang sana yung mga dalagita natin itoon sa mga pagliligawan, ha, Bombo Dave, Bombo Dave? Pag ito simbang gabi. Oo, tama ka dyan, Bombo Elmar. Napakaraming tao talaga kanina. Nasa 300 lang kasi yung pinapayagan doon sa loob. Kaya yung iba kanina, napilitan na dito na lamang sa labas ng Manila Cathedral na pumwesto at makinig sa homily kanina, Bombo Elmar. Yung napakaraming bata talaga, Bombo Elmar. Kaya yung mga pulis nga daw kanina, todo yung ginagawang pag-iikot upang sa gayon paalalahanan yung mga magulang na kung maaari ay talagang bantayan yung kanilang mga anak. Kasi bukod sa delikado sa COVID-19 pandemic, ang pangamba din nila, baka daw mawala at mahirapan din sila sa paghahanap. Kaya yung paalala din ng mga kapulisan natin, Bombo Elmar, sa mga magsisimbang gabi pa dito sa mga sumunod na araw, kung maaari wag na sanang isama yung mga maliliit na mga bata at hayaan na lamang na yung mga magulang at yung mga may edad na yung pumunta dito para magsimbang gabi, Bombo Elmar. Sige, ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bombo Dave. Live mula sa lungsod ng Maynila, Bombo Dave Vincent Pasig, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, balik tayo sa mga pagbabalita. Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, worldwide. Siya po ang chairperson ng Committee on Women, Children and Family Relations. Kasama na natin si Senator Risa Hontiveros. Si Bombo Elmar pa lang yung kasama. Kasama ko yung partner si Bombo Everly. Good morning na po sa inyo. Kumusta po kayo? Parang puyat-puyata kayo. Last night ba? Yung huling session ng Senado. Good morning po sa inyo, Senator Risa. Good morning, Bombo Elmar. Good morning, Bombo Everly at lahat ng ating po mga kababayan sa buong mundo. Medyo puyat nga po, ngayon ay huling araw ng sesyon ng Senado. Pero nakakatuwa pa rin maisip, Bombo Elmar, na kaninang madaling araw nga ay nagsimula na yung ating pagsisimbang gabi. So talagang ilang tulog na lang at araw na ng Pasko. Senator, isang issue dito na controversial na tinalakay ng Senado sa Pinsamalang-Paya, ito po yung kabilang ito sa ating yamang natural, nag-hearing ang Senado, I understand, parang may controversial yata, may mga development itong deal kasi na pinasukan, para sa ating mga listeners, baka maintindihan nila, pinasukan na deal ng Department of Energy at Philippine National Oil Company sa kumpanyang Odina Corporation na pag-ari negosyanteng si Dennis Uy na kaibigan ng Pangulo. Kumusta po, Senator Risa? Well, talaga, Bombo Elmar, kaduda-duda yung nagmumukhang pakyawan at last-minute sweetheart deal dahil mistulang takeover ito ng ating strategic energy assets talaga para pang minadali at ora-orada. Ano bang hinahabol nila? At kung may anomalya kasi at pagkakamali, dapat itama ito. Huwag tayong magbulag-bulagan at gaya nga ng nabanggit nyo, take over ito ng isang firm, ang Odena Energy Corporation, na pinamumunuan ni Dennis Uy, matalik na kaibigan at saka campaign backer ni Presidente. Okay. Meron bang nangyari dyan na may report na lumabas kagabi kahapon na itong PNOC hindi na pabor dyan? Paano pong nangyari dyan sa hearing? May lumutang ba dyan mga expose, Madam Senator? Talagang nagmistulang, kung hindi man expose, ay talagang malaking at palagay ko, Bombo Elmar, mabuting sorpresa. Dahil yung Philippine National Oil Company, EC nga,
na dapat nung simula ay talagang dapat matanong din kung bakit hindi sila nag-exercise nung kanilang sinasabing right of first refusal. Ika nga kung hindi pagbibigyan yung extension ng service contract ng mga dating may hawak nito, yung Shell at yung Chevron, pwede dapat sana ang PNOC ang mag-assume ng shares na iyon alang-alang sa ating gobyerno at sa ating bansa. At dapat sana kasi magbibigay sa kanila niya ng advantage pagdating sa shares ng Shell nga at pati ng Chevron. Biglang kahapon, Bombo Elmar, sinabi ng PNOCEC na hindi na sila pumapayag na i-take over ng UDENA ni Dennis Uy, na kaibigan ni Presidente, na hindi na daw pumapayag ang PNOC i-take over ng UDENA ang shares ng Shell. So talagang sa halos katapusan ng hearing kahapon, may ganung pagbubulaga na palagay ko naman, Bombo Elmar, ay isang mabuting development para sa ating bansa na magbalik tanaw, no? Mag-second thought dyan sa kaduda-dudang deal dapat between UDENA at yung dating may hawak na pinaboran noon ng Department of Energy. So mag-ano po kami dyan, Bombo Elmar, executive session, kasama ang PNOCEC, pati ang Shell, para malaman ang dahilan at tignan kung makapagrekomenda ang aming Senate Committee on Energy ng positibong ways forward para sa ating energy security, pati food security ng bansa dyan sa West Philippine Sea. Ako talagang masalimot yung usaping niyan. Ang aking partner, baka may na ibang usapin to. Bombo Everly, your question to Senator Risa. Go ahead, Bombo Ever. Yes, magandang umaga po, Senator Risa. Magandang umaga po. Yes po, sa lighter side naman po, Senator, okay. No? Dahil po sa pandemya na rin po, napansin namin na may mga ilang lugar na iniikot na rin po kayo dahil po sa programa po ninyo na mobile clinic. Ano na po yung update hinggil po dito, Senator? Well, Bombo Ever, tuloy-tuloy po yung pag-ikot niyang 3 Healthy Pinas Mobile Clinic, tig-isa po sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao. Tinatansya po namin na by next month, bagong taon, buwan ng Enero, ay may masiservisyohan na yan, yung 3 iyan na total na mga palapit na sa 200,000 na mga pasyente natin. Yan po ay mga serbisyong X-ray, ultrasound, ECG, lipid profile, dagdag na konsultasyon o check-up sa doktor at iba pang health service providers natin at libre po, Bombo Ever, sa pakikipagtulungan sa mga LGUs, mga private sector groups on the ground at syempre ng civil society. Ang diwa po niyan, Paskong-Pasko din ang dating, yung parang bayanihan on wheels, no? Nakatutok sa parang community pantry pero nakatutok sa health services. So ito po ay para habang syempre nakasentro ang DOH sa pagsugpo sa COVID-19, ito namang pong Healthy Pinas Mobile Clinic ay para maalagaan pa rin yung ating mga non-COVID health concerns, lalo na sa mga barangay na malalayo o di kaya ay mahirap, no? At mahirap ang access, hirap ang access ng mga kababayan natin sa ganitong health services. Yes po. Ma'am Risa, kamustahin na rin po namin yung status po ngayon sa Senado. Ito naman pong issue pahinggil po sa panukalang Expanded Solo Parents Welfare Act. Marami pong mga solo parents ang interesado po dito. Ano po ba yung mga mahalagang provision po nakapaloob dito, Senator Risa? Well, ang mahalaga po dyan, Bombo Ever, para sa aking mga kapwa solo parents, ay mayroon pong 1,000 pesos na monthly subsidy sa mga indigent solo parents, yung pong automatic PhilHealth coverage sa solo parents at priority para sa qualified solo parents at qualified naming mga anak sa mga scholarship at training ng TESDA. Bukod pa po, Bombo Ever, sa pinapalawak ang definition ng solo parents para isama na rin po yung mga asawa ng mga low at semi-skilled overseas Filipino workers na nasa ibang bansa nang hindi kukulang sa 12 buwan. Tapos po yung hanggang 22 years old na mga anak ng solo parents ay pwedeng mag-claim ng benefits dahil nga po dulot ng K-12 ay hanggang 22 years old ay maaring nagtatapos pa sa kolehiyo. At yung mga legal guardians na kinikilala ng DSWD, yung mga kinikilala ng korte,
at yung yung mga kamag-anak na solong nag-aalaga sa batang naulila or naiwanan ng magulang ay kikilalanin na rin bilang solo parents. Tapos yung dagdag pong solo parents 7-day parental leave ay pwede na pong mapakinabangan hindi na 1 taon kundi 6 na buwan na lamang mula nung nagsimula sa isang trabaho. So ito po sana, Bombo Ever, ay maging batas na sa loob nitong panahon ng Pasko para sa bagong taon ay mapakinabangan na po ng aming buong hanay ng mga solo parents. Okay po. Senator, kamakailan lang din po ay nailunsad po yung programa po ninyo na Healthy Buhay at Hanap Buhay Platform. Yes po. Yes po. Yes po. Saan na po mga lugar yung mga inabot po nito, Senator Risa? Well, ito po ay advocacy ako sa buong bansa na po simula nung naging kinatawan ako ng Partidong Akbayan sa House of Representatives. So yun po ay mga panahon na isinabatas po namin ang Cheaper Medicines Law hanggang sa Responsible Parenthood and Reproductive Health Law hanggang sa itong mga taon na nagtatrabaho ako sa Senado, yung ating Universal Healthcare Law at marami pang ibang mga batas pangkalusugan at timing na timing nga nung tumama itong pambihirang pandemyang ito, lalo pong naging napapanahon itong advocacy akong healthy buhay at hanap buhay. Dahil tayo po talaga ay hanggang ngayon umaahon sa pandemya, bumabangon mula sa dagok sa hanap buhay ng napakaraming mahihirap na pamilya at mga small and medium scale at micro enterprises patungo sana sa isang new and better normal. Kaya itong panawagan ko, advocacy ang healthy buhay at hanap buhay ay talagang pangarap ko, Bombo Ever, maging sangkap ng ating paghugis at pagdating sa isang new and better normal para sa ating lahat. Senator Risa, siguro bago ka magtapos, maikling mensahe na lang po sa ating mga listeners at viewers nationwide, worldwide. Go ahead po, Senator. Salamat po, Bombo Elmar at Bombo Ever, sa lahat po na ating mga kababayan sa buong bansa at mundo. Advance na maligayang at malusog na Pasko at bagong taon ay sigurado ko tulad ng ating mga dalagita at kabaro na narinig kanina, taimtim na nananalangin para sa lahat ng kabutihan sa ating mga pamilya at ating bansa, kasama ng lahat ng tao sa buong mundo. At syempre po habang namumuo at palapit sa Mindanao ang bagyong Odette, mag-ingat po mga kababayan at dapat tayong lahat ay nakaantalang tulungan ang isa't isa, makabangon mula sa bagong hamong ito na nakaharap sa ating bansa. Pero maraming salamat po, Bombo Elmar at Bombo Ever. Ingat din po, stay healthy. Okay. Maraming salamat po ang chairperson po ng Committee on Women, Children and Family Relations sa Senado, Senator Risa Hontiveros. Meron pa tayo mga detalye ng mga balita, maging ang mensahe rin ng Pangulong Duterte sa ikalawang araw din ngayon ng National Vaccination Day. Pero bago tayo magpatuloy, mga paalala muna. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Si Pangulong Rodrigo Duterte nagpaabot ng mensahe sa ikalawang round ng National Vaccination Day. Alamin ang detalye mula kay Bomber Raymond Tinazo. Bombo Ever, nagparating ng pasasalamat at pagkilala si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga lahat ng mga kasali sa second round ng National Vaccination Days simula nga kahapon hanggang bukas, December 17. Tuloy pa rin sa ilang bahagi ng bansa ang naturang Vaccination Day sa kabila ng banta ng bagyong Odette. Pero sa mga lugar na dadaan ng bagyo sa bahagi ng Visayas at Mindanao ay postpone muna o ipagpapaliban. Target ng pamahalaan na makapagbakuna ng 7 million sa 3 araw na second round ng
Pakunahan Bayanihan. At kaugnay niyan na itong bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. My warmest greetings to all government agencies, private partners, and participants of the Bayanihan Bakunahan Recognition Ceremony and Phase 2 launch. I thank everyone for your indispensable efforts to promote the improved well-being of our people by getting them vaccinated against COVID-19. May this initiative lead us to achieve population protection against this disease and enable the entire nation to recover and build back better. Mabuhay kayong lahat. My warmest greetings. Ng mensahe ni Pangulong Duterte sa nagpapatuloy ngayon na second round ng National Vaccination Day. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaz na nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, balik tayo sa mga balita naman sa Metro Manila. Ilang lugar ng local government units abay tuwang-tuwa daw dito sa kanyang programa naman sa mga taxpayers dyan sa lungsod ng San Juan at na rin dyan sa lungsod ng Makati. Mga updates mula naman kay Bombo Jovino Galang. Tiniyak ni San Juan City Mayor Francis Zamora na nagiging sulit ang ibinabayad na buwis ng kanyang mga mamamayan. Ito ay matapos na nabigyan na ng pagkilala ang nasabing lungsod sa top-performing local government unit in local revenue generations na nanguna sa National Capital Region at pangatlo sa buong bansa. Sinabi ng alkalde na naging maganda ang approach nila sa mga taxpayers kung saan may ibang adjustment silang ipinapatupad sakaling hindi agad makapagbayad ang mga ito. Binibigyan din anya ng mga rewards o pagkilala ang mga mabubuting taxpayers. Samantala, nakatakda ring mag-withdraw sa kanyang kandidatura sa pagka-alkalde ng lungsod ng Makati ang kapatid ni na Senator Nancy Binay na si Ann para maiwasan na maulit ang banggaan muli ng kapatid sa pagka-alkalde ng lungsod. Ipapaubayan na lamang ito ang pagtakbo sa re-electionist na kapatid na si Mayor Abby Binay. Hindi naman binanggit ng senador kung kailan ang pag-withdraw ng kanyang kapatid para hindi na magkaroon ng banggaan ng magkakapatid. Magugunitang noong 2019 ay nakaharap ni Mayor Abby ang kanyang kapatid na si Mayor Jejomar Erwin Junjun Binay Jr. kung saan noong panahon na iyon ay sinuportahan ng kapatid nitong babae na si Ann ang kapatid na lalaki. Nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Isang Chinese national naman kabilang ang 5 pang Pinoy na sangkot sa kidnapping at pagnanakaw arestado sa Las Piñas. May pag-uulat ang Star FM Manila. Naaresto ng mga otoridad mula sa Southern Police District ang 6 na individual kabilang ang isang Chinese national na sangkot sa serye ng kidnapping at pagnanakaw sa ikinasang operasyon sa Almansa 1, Las Piñas City. Sa initial report na isinumite ni SPD Director Police Brigadier General Jimili Macaraeg, nakatanggap sila ng ulat na mayroong 3 biktima, 2 Chinese national at 1 Pinoy na dinukot ng mga armadong kalalakihan at persahang isinakay sa isang van. Ang mga biktima ay kinilalang sina Wang Xiaolong, Yang Boda at Krisha Estrella. Dahil dito ay agad na nagkasa ng operasyon ng mga pulis na nagresulta naman sa agarang pagkakahuli ng mga dumukot na sospek na kinilala namang sina Michael Vargas, Ellery Javier, Elson Obligar, Ronald Deswasido, Marianet Salazar at Chinese national na si Jing Huntao. Na-recover sa mga sospek ang isang American Classic 2 na kalibre 45 at kargado ng bala, kalibre 45 na arms core na kargado rin at 2 iba pang baril. Sasampahan naman ang kaukulang kaso ang 6 na mga sospek na ngayon ay nasa Las Piñas City Police Station na para sa kaukulang pagdodokumento. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Alvin ng Star FM Manila. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, akyat muna tayo ng Baguio City. Abay, paano kaya gagawin itong National Athletics Championship? Daan-daang mga atleta umakyat ngayon ng Baguio City para naman dito naman sa Patapa Athletics Association. At nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Baguio. Kumusta ngayon dyan, Bombo Radyo Baguio? Yes, sa Bombo Elmar, bubuksan sa mga interesadong manood ang 2 araw na Ayala National Athletics Championship ng Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA na magsisimula ngayong umaga dito mismo sa Baguio Athletic Bowl.
Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Patapat Technical Consultant at Asian Athletics Association na International Technical Official Jesus Tubog Jr. na higit sa 200 na mga atleta ng bansa ang makikilahok sa nasabing National Championships kung saan karamihan sa mga ito ay mula sa Bacolod, Region 4 at National Capital Region maliban sa mga atleta ng Baguio City at Bengueta. Anya, ito ang kauna-unahang face-to-face event ng Patafa sa loob ng 2 taon na pandemya. So magsisilbihan niyang performance trial ito sa mga atleta kung saan mapipili ang bubuo sa mga national teams ng bansa kasabay ng paghahanda ng Pilipinas para sa 31st Southeast Asian Game na gaganapin sa Vietnam sa May 2022 at 19th Asian Games na gaganapin naman sa China sa September 2022. Malaki anyang bagay na event ngayon sa mga kalahok ng mga atleta kasunod ng mahabang pagpapahinga ng mga ito dahil sa COVID-19 pandemic. Inaasahan naman na mangunguna ang mga national athletes na medalist sa 29 SEA Games sa 18 men's at 18 women's event gaya ng track and field, running, throwing at iba pa. Kasama na dito sina SEA Games Marathon Queen Christine Halasgo, 110-meter hurdle champion Clinton Bautista, triple jump silver medalist Mark Henry Jones, ang mga decathlon gold and bronze medalist na sina Aris Toledo at Janry Ubas at javelin winner Melvin Calano. Maalalang aabot sa 40 na national team members ang sumailalim sa mahigpit na bubble training dito sa Baguio City mula pa noong October kung saan hatid sundo ang mga ito mula sa kanilang billeting area hanggang sa practice venue nila dito sa Baguio Athletic Bowl. Pinasalamatan naman ng Patafa ang mga sponsors ng gaganaping 2-day national championships at mga lokal na pamahalaan ng Baguio City sa pangunguna ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong dahil maisa sa katuparan ito maliban pa sa pagsisiguro ng kaligtasan ng lahat ng mga participants kasama na ang pagsunod ng mga health protocols. Kasabay ng pagtatapos ng kanilang bubble training at ng 2-day tournament ay inilipat ang pagsasanay ng mga mapipiling bubuo sa mga national teams sa Field Sports Complex sa Pasig City sa January 15 ng susunod na taon. Sinabi naman ni Baguio City Sports Coordinator Gaudencio Gonzalez na bukas sa publiko o mga manonood ng 2-day event at mahigpit na ipapatupad ang health and safety protocols sa kasagsagan ng nasabing national championships maliban pa sa mga alituntunin na itinatakda ng World Athletics. Bombo Bombo Janice, bago ka magtapos dyan, kumusta pala ang temperatura dyan? Gaano kalamig ngayon dyan sa Baguio City? Bombo Radio Baguio? Yes, Bombo Elmar, medyo malamig pa rin dito sa Baguio City. Kanina nga ay naitala ang 13.4 degrees Celsius dito sa Baguio City. Alright, maraming salamat Bombo Janice at ingat kayo dyan. Maraming salamat sa update na yan. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Baguio, Bombo Janice Dennis para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo ka-Star Nation, dahil sa mapinsalang banta ng parating na bagyong Odette, sama-sama po tayong manalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming.
Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mga kabobo, ka-Star Nation, 9 na araw na lamang po bago sumapit ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bobo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad isang bombohanay big time adlaw sang Webes pet sa 16 sa bulan sang Disyembre sa mga tiga 2021. Ikaduhang adlaw ikatatlo na ning adlaw sang Webes sa katapusan ng bulan sa mga year 2021. Ano more siya managid lamang kadlaw ang nabilin antay sang adlaw sang Paskwa. Ato na gina-welcome ang ato ng mga suking mga taga-Paramati diri sa maya syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog nga Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa rin ka man nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagbangalagad isang bombohanay big time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita hasta sa Nueva Media ang atak na sabong aga. Sa pagdalong sa inyo sa dugang sa mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwas ang pungsod sa sabong mana, mga balita sa batagal sa hinampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubig ko nga mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga. Syempre ang pagbantayan nato na sa dalagan sang Bagyo Odette subong ila sa idalom sang tropical cyclone wind signal na number 1 ang probinsya sang Negros or signal number 2 ang probinsya sang Negros Occidental. Kaga syempre ang Negros Oriental kaiban pa nga bahin sa Western Visayas bangod sining nasambit ang bagyo. Iba na to na karon ang pinakauli daring monitoring sa Maya province kay nagasugod na ang medyo pagdamol sa pagatupa sa ulan. Halin na paman kay na sang aga or kay na sang kagahon bangod sining nasambit ang bagyo Banwa. May pilaman na ka mga rolling cargoes nga stranded sa mga pantalan na to na diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Although tinikida mo na kadamo because temprano pa man diri ang abiso sang Philippine Coast Guard nga bantayan na gid ang ining dalagan sang panahon. Pero may mga way ng katabo kalina dira sa Maya Bradco Port and syempre sa Maya Pantalana sa Escalante and then Sagay.
Padulong na dito sa may Cebu and then Panay Island. I-check na nato na karon na data coming from Philippine Coast Guard sa report ni Bombo France Andrew Burgos. Siyempre, preparado naman ng aton nga mga kapulisan sa pag-assist sa mga LGUs. Pananglitan na sa niya banwang at timayara sang ining rescue operations o kon pag-silo sa mga kotoran naton sa mga evacuation centers. Kadungan na sining paggalabaya sang bagyo dari sa aton sa Maya Negros Island. Ibalota na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Siyempre, kung makusog ang hangin, ayaragid maya epekto dari sa maya linya sang kuryente and preparado naman na dari nakalerto ka naka-standby na ang mga team sang National Grid Corporation of the Philippines. Kaya ang Negros Oriental, in fact, temprano pa nagabiso nga dapat preparahan naman sa mga power distributors ang ining epekto sang malain ang lakat sang panahon. Manginakaupod nato na karon ang Regional Corporate Communications and Public Affairs Officer sa National Grid Corporation of the Philippines Visayas, Miss Michelle Vicera. Sa iban na pang mga balita sa Ilocata sa Balitan National, ang pila ka mga lugar subong 8 ka mga area sa yara sa idalom sang signal number 3 bangod nga nagabasko pa ining typhoon Odette samtang nga nagapalapit sa mga vicinity sa Dinagat Islands and then Surigao provinces. Base na rin sa ginapagwa nga tropical cyclone na bulletin sang Pag-asa alas 5 kaina sang kaagahon. Maya pila na ka mga kauturan na to ng mga nag-evacuate kay natumbahan sang puno sang kahoy ang ilang mga pamalaya dito sa Maya Surigao del Norte. Mga miyembro ni sang New People's Army kadungan sang pag-evacuate sang mga miyembro sang military gin-ambush pa nila. Mayara pa to sa mga nagkalamatay, masubok ang mga nagkalamatay, mga sibilyan. I-check ka na karon sa aton nga sister station sa may Bombo Radio Butawan. Kagwang panawagan ng nato na bala sa mga miyembro sa New People's Army. May makita ka mga ganit dira mga miyembro sa Philippine Army nga nagabulig bala diri sa may evacuation. Bulig naman ang kamo mismo. Di nga nagabulig diri sa evacuation na i-ambush ninyo. Hindi na beda ng hostisya para sa katawan na kaya masubo diri. 3 ka mga sibilyan na mga nagkalamatay. Sa ato na karon nga maya sister station sa Maya Bombo Radio Tacloban na maya pila na ka mga residente nga gin paidalo man na sa Maya forced evacuation dito sa Maya Southern Leyte kadungan sa paggalabay sining bagyo Odette. Kaga syempre may pila man na ka mga rolling cargoes nga now stranded sa pila ka mga pantalan na bangod nga gina-suspende ang biyahe sang barko. Pilaman na ka mga mangingisda ang nakahanda na and napatakas naman na nila ang ilang mga sakayang pandagat. Napanghigtan na bilang mga precautions sa diri sining impact sang typhoon Odette. Subong adlaw Desyembre 16 ang 11 nga adlaw sang simbang gabi. Siyempre sa piyaka sang mahog sang bagyo and then sang COVID-19 pandemic. Iba na sa nag-resort naman lang sa mga online ng misa. Bata kadamogin man sa mga nagapadulong sa mga simbahan. Iba na sinidepende sa alert level status sang LGU ang limitado lagid ang ginapanugutan nga makasulod sa mga simbahan. Siyempre sa aton nga Christmas around the world, padulong kita karon sa may Kingdom of Saudi Arabia. Para nga lilion man naton ng mga paagi nila dito, mga tradisyon nila sa pag-celebrar sang adlaw sang Pasko kay tikadamo man sa mga overseas Filipino workers nga yara sa nagkalain-lain ang bahin sang kalibutan. Ang Kingdom of Saudi Arabia amo ning isa sa mga destinasyon sa mga kotoran na to ng mga overseas Filipino workers and syempre tikadamo gid sa mga nagapadulong diri and karon isa sa mga mag-share diri sa aton sa iyang mga paagi nila dito sa pagpatigayon sa ining Christmas banwa.
Mangin nakaapod nato na si Bombo Correspondent Eva Bangwanga. Isa man nakatumando ka sa barangay Magbalyo sa may syudad sang Kabangkalan. Kagay in advance sa nagapasalamat kita sa ilang pagpasugot diri nga mangin nakaapod nato na because 6 hours nga head ang sa may Kingdom of Saudi Arabia. Kagiba nagaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombo hanay big time. Philippine Standard Time 12 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Labi pa nga nagabasko gining si Typhoon Odette Banwa samtang nga nagapalapit sa may vicinity sa Dinagat Islands and Surigao provinces. Base diri sa may tropical cyclone bulletin nga ginapagwa sa Pag-asa alas 5 kainasang kaagahon. Kita diri sa may Negros Oriental and then Negros Occidental. Yara kita sa idalaw sa tropical cyclone wind signal number 2. Tropical cyclone wind signal number 2. Alas 4 kainasang kagahon ang sentro sang Typhoon Odette. Ang ginabanta ngayon sa 330 kilometros sa nasidlangan sang Surigao City, Surigao del Norte. Dala sini ang kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 150 kilometros kada oras malapit sa sentro. Kag may pagmadlos nga nagadangat sa 185 kilometros kada oras. Amo ni ang pila ka mga ginapagwa ng abiso sang aton State Weather Bureau. Ang Bagyo Odette naghulag padulong sa nakatungdan naminhan nakatungdan ko na west-northwest sa kadasigon ng 25 kilometers per hour. Tropical cyclone wind signal number 3 subong yara sa 8 ka mga probinsya. Ginalakipan sa mga masunod ang mga lugar. We have Visayas, ang southern Leyte, ang southern portion sang Leyte, yaraman sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 3. We have Abuyog, Mahaplag, City of Baybay, ang Inupakan, Hindang, Hilongos, Bato, Matalom, and then ang Javier. Signal number 3 man sa may Bohol, ang eastern portion ng Cebu. We have Lapu-Lapu City, Cordova, Carmen, Danao City, ang Compostela, Liloan, Consolacion, Mandawi City, Cebu City, ang Talisay City, ang Minglanilla, ang City of Naga, ang San Fernando, kalakipan naman na diri ang Camotes Islands. Sa may Mindanao, yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 3, ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, ang northern portion sang Agusan del Norte. We have Tubay, Santiago, Habonga, and then ang Kicharao. And ang northern portion sang Surigao del Sur, we have Carrascal, Cantilan, Madrid, Carmen, ang Lanuza, and then ang Cortes. Ginapasaka sang Pag-asa ang tropical cyclone wind signal number 2. Sa Luzon, we have mainland Masbate, ang Ticao Island, Romblon, and then ang Cuyo Islands. Diri sa may Visayas, ang signal number 2, yara sa may northern Samar, eastern Samar, Samar, Biliran, the rest of Leyte, the rest of Cebu, including Bantayan Islands, Negros Oriental, Negros Occidental, ang Siquijor, Guimaras, Iloilo, Antique, Capiz, and then ang Aklan. Sa Mindanao, signal number 2, sa nabiling nga bahin sa Surigao del Sur, nabiling nga bahin sa Agusan del Norte, Agusan del Sur, ang northern portion sa Bukidnon, Misamis Oriental, Camiguin, ang extreme northern portion sa Misamis Occidental, and then ang extreme northern portion sa Zamboanga del Norte. Santa ngayar naman sa idalaw sang tropical cyclone wind signal number 1 ang pila ka mga areas dito sa may Luzon. Dali sa aton sa may Visayas, wala sang lugar ngayara sa idalaw sang tropical cyclone wind signal number 1. So watanan subong mga or ang storm signal diri sa aton sa may Visayas, subong nga aga is ang signal number 2 o kon ang ining nasambit ang mga lugar Banwa
ang mag-eksperyensya sa mga pag-ulan na gid sa sining mga tinion na strong winds and then the strong breeze to near gale suno sa may ato ng State Weather Bureau. In fact, madabol ng pag-ulan na diri sa aton sa may province of Negros Occidental. Kagabi pa lang gin-suspend ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia ang trabaho banwa sa may Bacolod Government Center. Ang face-to-face classes sa may Alingilan na National High School and then iban na pa dari karon sugod alas 12 sang udo and then nabilog ng adlaw buwas sang adlaw sang Biyernes tiwala sang trabaho. Bata ang face-to-face classes dra sa may Alangilan National High School is Webes and then Biyernes suspendido banwa because ng kita sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 2. Sa mga kotoran nato nilabi na sa mga nagabantayaman sa sitwasyon na diri sa aton, it's either diri kamo sa may pungsod na Pilipinas so kon sa may luwas sang pungsod dilion nato ng kadamulon sang ulan. Kagamaya pilaman ka mga rolling cargoes ang mga stranded dra sa may Bradco Port and then Pantalan patabok na sa may Cebu. Kaya gahapon na palang mayroon na sang storm signal dito sa may Cebu and then kahapon na sang udo again na paidalo kita sa may signal na number 1 automatic nang kanselado ang biyahe sa mga barko. Patabok kadra sa may isla sang Panay o kon halin man sa may Panay patabok kadra sa aton sa may isla sang Negros. Kagahalin sa may Negros patabok na dito sa may Cebu because automatic basta may rasang storm signal sa may point of origin o kon sa may point of destination kanselado ang biyahe. Direkta sa aton feed sa may Gwa parang malantaw naton kung ano kadambol ang ulan. Sa sining mga tinion na Bombo France Andrew Burgos sa report. Come in. Bombo France. Okay, kaya... Yes, Bomberlin. Yes, Bomberlin. Okay, sige, go ahead. Yes, Bomberlin. No? So, subong nga rin kita din gina-check natin bala ang sitwasyon ko na panahon subong aga. Matapos, Bomberlin, ginapatihan subong expect na makita no sa paglain na sa panahon because ang kaya tropical storm Odette Bomberlin. So gin-check nato na pila diri ka mga area sa Bacolod. Subong Bomberlin nangin mabalugal umon gid no kagang palibot ng syudad subong. Double na ulan. Ano ni? Actually Bomberlin go manipis ang ulan subong no. Ano ni Bomberlin may pagdabo-dabo kung may pagpanaliti bala. I-check natin Bomberlin o pakita pala natin sa buong situation natin sa nagapadulong kita sa Bradco Port Bomberlin. Kaya dito sa buong ginapatihan sa buong may mga pila ka mga sakayang pandagat na doon na stranded pala Bomberlin. So check ko natin. But as of now, no, di abunin sitwasyon sa buong makita natin sa atong mga viewers madara natin Bomberlin na wala subong no, nakatupa ang madamol ng ulan pero maka-experience kita Bomberlin sa manipis o kung pagpanalit subong ning aga no pero ang galong Bomberlin sa may east nga bahin Bomberlin sa syudad madamol Bomberlin no nagadulong gid ang kalangitan. May pila na diri subong ka mga areas nga medyo painay-inay lang yes, Bomberlin. Bombo France. Yes Bomberlin no so aton lang gid man ni ano ang ato ning dragon sa patrol no kaya because nga para makita tagid Bomberlin kung ano ni ang situation nato sa buong actually malabay kita diri Bomberlin sa may dalan San Juan bala no padulong na ini sa may proper sa nga syudad. Di ka pwede ganun hinayda. Sige makapangita lang kamo area bala and then makapundo kita. Yes Bomberlin no. Sige no mangita kita diri Bomberlin pero malabyan diri nato ang mga areas bala nga kung damo diri mga pumuluyo bala no medyo thickly populated bala nga area diri sa may barangay 2 nga diri tanan ano man Bomberlin no nagagasuksok sa ilan ng mga jackets raincoats kag ginano ni Bomberlin especially mga nagachanggi diri bala no may mga trapal na sa Bomberlin nga ginabutang no kag mga plastic ni Bomberlin nga itabon bala no sa ilan nga mga baliga para hindi lagi
mabasa kay subong nga aga makita nato ng kalangitan Bomberlin no sa tanaga padayon kita padulong sa iban nga bayan sa syudad no makita gid naton sa maysor nga bayan ibis di kita magbalik kay Bomberlin madamol gid ang galom no gadulom ang kalangitan subong Bomberlin ginexpectar gid na kaginapatihan ni naton subong madamol gini ang ulan no magtupa ang ulan Bomberlin but sa pagatan-aw diri naton subong ano pa ning iba natong makuturan sa muning oras Bomberlin tinagay nga bawla padulong sa ilan nga mga trabaho para hindi sila Bomberlin maaptan sang ulan kay duga ang subong bala nga lakat sa nga traffic subong dito medyo rush hour man Bomberlin do nagadali gid ang tanan para hindi gid maaptan sang pagtupa sang mabaskog nga ulan may mga areas Bomberlin nga naka-experience sa pagbaha man no pero hindi siya tanto amugid nga kadalom bala doon nagadanaw lang Bomoandro Bomberlin doon nagadanaw lang bla yes correct no doon nagadanaw lagi pero ang ini nga pagdanaw Bomberlin hindi lang gid nato niya nga masilbi lang pagpabayaan lang kay kung magsigi ning tupas ang ulan niya dako gining chance sa Bomberlin nga mangin isa ini ka baha no may mga area diri dan sa atong mga bagyan nga kung sa dimbla doon na stagnant na mga tubig Bomberlin isa ini sa mga pinakadelikado man bing mga tubig especially bing mag-ulan-ulan bala no diba si kung ano dra ang mga kagaw dra karon ang ngara sa muning nga mga tubig o presensya sa muning nga mga tubig Bomberlin palibot no Bomoandro sa mga kautoran nato nila binan sa mga OFWs kay syempre kinabantayan Manila dere ang kaimtangan sa ilang mga pamilya. Amo ni subong makita ninyo live sa aton Facebook ang sitwasyon sa kahawaan naton. So naga-go man na gid ba mo France? Correct Bomberlin. So ano gid bala no? Lauman tagid diyan no. Hindi ni nato nya masiling nga ma-experience naton biyang silak ni haring araw Bomberlin subong adlaw sang Huwebes. Kay because nga kadamol gid sang sang galong subong no. Bisan di kita Bomberlin magsuhot nga buho sa Bacolod ma-experience ang ginato niya ang pagpanalit. Actually, ganun Bomberlin subong doon nagamat-amat na tulo-tulo, no? Basi pwede doon na nagapabatsyag na siya. Pwede na kamo kapundo. Yes, Bomberlin, no? So, sige, no? Mangita kita dari sang lugar, no? Maka-plastar kita dari Bomberlin. Sige, Bomberlin, no? So, para makita sa tanan, no? Pa-Bradcore sa mga area. Yes. Bomberlin, para i-check din nato no palili pala naton sa to nga mga kauturan subong ang panahon sang subong ni nga aga no. Bomberlin na lang gid man no maka-start kita bala para makahatag kita sang maayong video no sa aton nga mga viewers subong. Basi mabasa ka na. Bomberlin man this. Yes Bomberlin. Basi mabasa ka. May Bomberlin no. Wala ka nagaulan. Dira yung area, wala yan nagaulan? Bomberlin, subong di, no, wala pa man no, pero expectaron ni nato sa bungaga, matupagin yung madamol nga ulan, di subong ginap, ang alanganan lang din nato Bomberlin, no, kaya ang tiyempo subong basi, wala mag-gold kadam na bagubla, no? Okay, sige, din ka na. Bomoandro. Yes, Bomberlin. Sige, na-auto natin na video. Bomberlin. Sige, go ahead. Yes, Bomberlin. No? So, no, balik kita sa sitwasyon subong diri sa may Bradco Port nang muna diri sa Bomberlin, no? Makitaan gid naton, especially may mga trailer trucks diri bala, no? Nga ginapatihan gini Bomberlin nga basi matabok man bala sa piyak nga isla. Nga ari di subong nga doon naka-standby sila no kag may pila man to ka mga barko Bomberlin nga naka-standby man kay syempre may mga advisory gid ang Philippine Coast Guard bala nga hindi lang gid anay utat anay biyahe kay because nga basiko ano lang ang mga insidenteng magaluntad sa tunga sang kadagatan Bomberlin no sa tunga sang waswas ang bagyong Odette Bomberlin but si diri subong tido medyo malinong pa bala sa aton diri nga natindugan sa Bomberlin. Matawhay pa diri subong no kay because ang mga malapad na yang dalan Bomberlin dira pwede yang makapahigadigada dira mga nagahulat ang ma-lift ang storm signal. Yes, correct gid. Pero amo na diri Bomberlin subong no ay gulat man sila sang signal, correct no?
Gaulat sila sang signal Bomberlin sang Philippine Coast Guard nga kung saan na inibala magasugod ng biyahe. Pero direct ka bala Bomberlin no, sa aton man nga pagpakigangot man sa Philippine Coast Guard, no? Nga as of now sa number of vessels bala Bomberlin nga na stranded man subong ni nga adlaw. May di maglubo sa 15, no? May sa may north nga parts sang province may ara dito sa San Carlos, Bomberlin, do may duwa dito ka mga vessel. Sa may Escalante, do may 5. Diri sa aton sa Bradco-Port, especially diri sa Bacolod, may 8 ka mga vessel diri Bomberlin nga na stranded, no? Kaya sino mismo sa kaya Captain Ludovico Librilla Bomberlin ang commander man sang Philippine Coast Guard Negros Occidental. Hindi pa ni sila Bomberlin na magpasugot gid, no? Hindi pa ni sila magarisgo gid sa biyahe, especially sa amuning panahon kay because nga hindi ni nato nya Bomberlin mapaktan basta kung biskan ano biskan ano nakadako nga sa kayang pandagat ding magabiyahe. Pero hindi na sila gyapon Bomberlin maghatag sang confidence bala, no, nga pabiyahion ina. Eh syempre hindi naman sila daan mamroblema kung ano ning matabo naman bala Bomberlin kay basta kung ara katay daan sa tunga sang kadagatan. Golpeada lang na Bomberlin nga nagakambyo ang klima dito, no? Ang mabasig kumuyop sa hangin. Storm signal number 1 lang nga automatic why gid biyahe ang barko. Bombo France. So ang stranded dira sa Bradco mga pila? May 8 Bomberlin, no? So sa Philippine Coast Guard. Okay. May 8 kabilog nga mga barko diri, no? Nga pang pasahero bala, no? O kung mga roro ni Bomberlin. Oh, yes, no? Mga roll and roll of vessels bala. May ari man diri Bomberlin ang pang ano ni bala, no, pang do pang passenger gini bilang sa isang barko. No nga na isa man diri sa may biyahe man bala Bomberlin from Bacolod to Batangas bilang biyahe isang sini nga barko. No, isa man ni ka dako nga barko diri nga papasero diri subong nga naka standby sa may Bradco-Port. So di Bomberlin, no, so na mismo sa kay Captain Librilla padayon ni Bomberlin nilang monitoring kay wala man pagbag-o sa numbers sa mga vessel nga na stranded bala. As of yesterday, no, kay kahapon Bomberlin as tasubong sa ilan nga nalikom nga record o kon data 15 na gyapon Bomberlin all in all, no. From the northern parts ng province padulong diri sa aton sa proper o kon sa capital sa Negros Occidental nga mo ang Bacolod Bomberlin, no. So bali mga 15 lang gitanan Bomberlin. Makita diri nato, no. Nagsiling ni mismo si Captain Librilla bala Bomberlin nga hindi tayo gid balabis kan sa mga kauturan nato nga mga mangingisda nga nagagamit sa mga gagmay nga mga sakayang pandagat. Hindi ni naton nya na Bomberlin pag-irisgo kaugalingon nato nako nato ni nga mga kabuhi. Base pa lang bala, no? Di nato mapaktan kung ning manghitabo kag magdugang naman ni ang problema o kung mga insidente sa tunga sang kadagatan Bomberlin. Okay, sige. Yes, Bomberlin, may payag diri sa aton kagadugang impormasyon, no, na nagikan mismo sa commander sa Philippine Coast Guard Negros Occidental nga sa kaya Captain Ludovico Librilla. Sa subong bombardro pa na safe ang yapon ng ng number of vessel na sa area nato. Diri sa Kwan sa San Carlos na dapat duwa ka barko na nakapandira sa Bacolod kaya sa 8 ka vessel. So sa Island din ara 5. So, ginikuha nila nga mas dito na lang sila mag-stay sa Pantalan kaysa mag-textile sa sila. Okay. So, bali, Sir Librilla, clear ko lang, bali 15 tanan ka mga stranded, yung mga vessels, you know? Yeah, 15. Okay. Pero subong sir, no, ano ning inyong order pag subong sir? Paano nyo man sila huktan mala sir, no, para para malikawan ding disgrasya sa tunga sa dagat sir. So yung type of signal wala nito may makabiyahe na mga bangko pagbangka. So continuous man ang ang conduct paalala na sa mga sila ang ating mga personal na continuous mga conduct paalala sa mga gagmay sa para at least para na magaling. Okay, sige. So, total 15 tanan na ba mo, France?
2 sa may San Carlos, 8 sa Bacolod, and then 5 dira sa may Escalante. Okay, Mamo France. Bomberlin. Okay, Yes, Bomberlin, so, no? 15. Palayon man ang tulos sa panawagan and for sure, tialin pa ba na sang kahapon, sang Yes. naglikat pagkiganing Martes, Bambo Andrew, ang panumdum sa mga koto sang mga otoridad naton sa mga small fishermen na bala, kung na pwede, paiway na lang gidang pagpalawod. Correct, Bomberlin. Kay bigyan nato ni makumpiyansahan na muli nga sa isang panahon, no? Ang galom dan Bomberlin ito makita gid bala naton nga kabugat gid bala, no? Piyo gini nga matupa gini Bomberlin kay ang galom subong do kung sa do kanubo sang galom Bomberlin tanawon naton subong nga aga, no? Sa may especially sa may dagat gid bala nga direksyon bala, no? Daw ginalukdo mo na lang na. Correct yun, no? Dito halos may mala Bomberlin no nga biskan ng pila ka bagyo di magsulod sa aton sa pungsod. But still ang aton nga espiritu, especially ang mga Pilipino, Bomberlin dito way gid gyapon bala nagakalingkang, no? May pagkabalaka tuod sa nasiling ni nga paglain sa panahon, no? Kag mga pagbanta man di Bomberlin sa malaing nga tiyempo. But still ang aton nga ang pagkapositibo bala sa mga Pilipino, Bomberlin, ara lang gid gyapon, no? So buto mismo nga mayo gid man no, isa man ni sa mga positibo man nga mga pamaagi sa Philippine Coast Guard bala Bomberlin para malikawan lagi ng mga disgrasya sa tunga sang lawod, no? Kag para sa sining nga Pasko bala Bomberlin wala kita may mabaton di nga masubo ka balita, no? Kay because nga ang isa ka mga sakayang pandagat digin nalunod, no? Kay because na naabtan sang balaing nga tiyempo sa tunga sang dagat Bomberlin. Okay, so medyo mamala-mala pa pero basta agad ay no. Timingan wala ni subong nga kaya nagtilha ang ulan. Correct, Bomberlin, no? Ang sa din ang area dahil sa may entrance padulong bread ko nga kung sa din na gatindog kita subong Bomberlin. Damo din na actually dako guba nga mga dalan bala. Kung sa din nga dugi na tipunan gibla sa mga tubig ulan, which is nga do medyo no, do kadelikado man especially sa mga motorista bala sa mga nagadalabi sa mga gagmay nga sa isang salakyan kagay sa mga motor. Kaya ito medyo madalong gini Bomberlin, unlike sa mga dagko diri nga mga trucks nga may mga karga diri, adi para sila Bomberlin dito ka okay lang, no? Pero diri sa area naton subong mabasa-basa do may mga danaw-danaw agad nagadanaw gid diri ang pila diri ka mga areas sa sining nga dalan Bomberlin, no? Padulong sa may Bredco Port Bomberlin. Okay, sige. Thank you, Gid, Bombo France. Yes, Bomberlin, no, before kita magbulagay Bomberlin, may i-update lang dito, no, isa ini ka i-flash report na rin natin Bomberlin, may duwa ni ka mga ginapatian nga mga mangingisda ang na-missing Bomberlin, no, so pag wala kita ni nato ni nga na-diskusyonan nga dapat wala gitsang negatibo nga balita o kung may na-missing nga mga mangingisda, may duwa ni Bomberlin ka mga ginapatihan nga na-missing as of yesterday Bomberlin, no? December 15, 2021. Duwa ini ka mga ginapatihan mga mangingisda. Kaging kilala ni Sanday Jovel M. Tipon Bomberlin, 29 years old. Kag Kamagen, Jovel. Si Jovel Tipon Bomberlin, no? Tipon? Tipon, yes, no? Jovel Tipon, 29 years old. Kag si Noel De La Cruz, 19 years old Bomberlin. So ginapatihan ini sa may nagluntad ang ini nga insidente sa Banwa sang Binalbagan, no, nasa Kaupan sang Binalbagan Bomberlin. So paano ini nagluntad ang ini nga mga mangingisda, nagapangisda ni sa Bomberlin sa may bahin sang Binalbagan, sa December 14 pa ini, pero doon ni Bomberlin, doon na paslawan sila ba makapauli sa ila, doon makabalik sila Bomberlin, may mga tupangod sila actually nga mga nagapangista man bala, no, sa may kadagatan sang Pontevedra Bomberlin. So pag sa tunga mismo sang Giwani ni Gimaras, no, do dira sila Bomberlin nga ginapatihan nga do na missing, no, as of this broadcast time or Bomberlin. Pero as of now, tita tayo nagyapon ng retrieval operation, ginapangita pa sa Bomberlin. Kagatinguan man sang bayan sa Philippine Coast Guard nga makitaan ang ini nga mga na-missing o kung maginaligar nga na-missing nga mga mangingisda Bomberlin. Bantayan na nato sa duga pag yung mga updates kung nakita na ako na-retrieve na ang nasiling nga mga mangingisda nga na-missing Bomberlin. Base kung nagpangalihid lang sila baladanay?
ginpili nila nga hindi anay magpauli. Correct. Bago na sining bagyo, we are still hoping ang okay ang kaimtangan nila. Sa sining mga tinuon kay 14 man lang to mo France. Yes, correct Bomberlin. Actually, sang December 14 pa silang way nakapauli. But na-report sang December 15 na. But let's hope nga base pa lang no kung nakasampay sila sa magagmay nga mga isla sa tunga sa Guimaras kay sang Negros pala Bomberlin. Nakapalipod-lipod dito no kay kabaluman sila nga may nagapadulong ng bagyo nga Munisipyo Odette. But let's hope Bomberlin nga positibo man ang rescue no nga makita nini sila nga buhi ang duha ni ka mga ginaligar nga na missing nga mga mangingisda Bomberlin. Okay, sige. Thank you gid ba mo France. Kuanta na karon na sang updated dira sa may Binalbagan na substation. Thank you gid. Yes, Bomberlin, no, kag live diri sa Bread Port ini si Bombo France Andrew Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamong salamat kay Bombo France Andrew Burgos. Direkta dira sa may Bradco Port. So, 8 ka mga vessels ang yara subong dira sa may Bradco Port, and then duha sa may syudad sang San Carlos, and may 5 sa may syudad sang Escalante. Magluwas pa gina diri sa mga rolling cargoes, mga truck kabalang magatabok dito sa may isla sang Panay o kon dito man sa may Cebu kaya tiwala sang biyahe. Iba na pagid ang mga preparasyon sang mga natungdan ng mga ahensya sang gobyerno. I-check naton na banwa because ang mga linya sang kuryente tamo gining isa sa mga ginakwanan naton ginabantayan kay kun malain ang lakat sang panahon. Syempre amon ni ang posible man ng matabo ang paggaluntad sang power interruption. At the same time, pailayo lang but kabaya pang wala lang sang mga magkalahalitan na bala. Ang pinakamataas diri nga storm signal nga pwede ipasaka sang Pag-asa isang signal number 3, and kabaya pang tiwala lang sa mga lugar nga gapay dalom sa may storm signal number 4. Kay subong 8 ka mga areas ang yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 3. Ang mga residente sa mga lugar nga yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 3 ang gidalauman nga mag-eksperyensya sang destructive typhoon force winds, and then damaging winds reaching gale to storm force strength ang ma-eksperyensyahan naman sa mga area nga yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 2. Strong winds, strong breeze to near gale with higher gusts. Nagamadlos ng hangin ang ma-eksperyensyahan sa mga lugar nga yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1. Nag-abiso man ng ato ng State Weather Bureau sang ining moderate to high risk of a storm surge nga nagadangat sa Tras Metros ang katason. Posibleng magatugas ang pagbaha sa mga low-lying coastal area sa Central Visayas, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Eastern Samar, Southern Leyte, sa northern portion isang Palawan, kalakip na ang Calamian, Cuyo, and then ang Cagayan de Silio Islands, Antique, Camiguin, Leyte, Agusan del Norte, and then ang Davao Oriental. Sa mga kontoran nato na dira sa may banwa sang Valladolid, medyo aligmat lang gid kay ang inyo adarang area prone sa may pagtaas ni bala sang balod. Si Typhoon Odette ginalantawan ni nga magapadulong sa nakatungdan, padulong na sa may Philippine Sea ang sentro sang iyang mata. Gina-forecast nga maga-landfall sa vicinity sang Dinagat Islands kag Siargao, Bocas, Grande Islands o kanang northern portion sang Surigao del Sur karon sa hapon. Sa liwata ay ni maga-landfall sa may vicinity sang Dinagat Islands sa Siargao, Bocas, Grande Islands o kanang northern portion sang Surigao del Sur karon sa hapon. Amo na nga ginabisuan na sang State Weather Bureau
ang publiko kagang disaster risk reduction and the management officers concerned nga maghahimo gid sa mga necessary measures para nga maproteksyonan ng ato nakabuhi kagang propiedad. Ang mga residente nga nagapuyo sa mga lugar nga na-identify bilang susceptible to landslides sa naman pang mga hazards ang ginabisuhan nga magasunod gid sa mga evacuation protocol. Kay subong nga daan na because global warming and climate change, ang kabasugon sa bagyo, hindi na nato na ma-underestimate. Amo nga mga tanan nga mga local government units diri sa aton sa may Negros Occidental ang nagatipo naman kahapon, nagmansig preparar man para diri sa sining epekto sang Bagyo Odette. Isa na subong ka-typhoon Banwa kay mas nagbaskog pa ining nasambit ang bagyo. We will check kung na mayroon sang dugang sini ang weather bulletin na subong nga aga because basta mayroon sang bagyo tag sa alas 8 sang aga timayara naman na sang panibago nga weather bulletin nga ginapagwa ang ato ng State Weather Bureau. Let's check tropical cyclone bulletin as of sa sining mga tinion Banwa kay ang mga kotoran naton bantay lang gid kamo sa ato na sining Facebook page. Yaradra ang aton ng ining advisory regarding sa mga lakata sang panahon base man na diri sa ginapagwa sang aton nga State Weather Bureau. Alas 8 nga forecast sang pag-asa nagasiling ang bagyo nga si Odette ang nagalabay sa may rapid intensification samtang nga nagapalapit na sa vicinity sang Dinagat Islands and Siargao bukas sa Grande Islands. Ang sentro sang nasambit ang bagyo ginabanta base sa tanan nga mga available data including those from hinatuan na Doppler weather radar nga mayara sang or yara ini sa 285 kilometros sa nasilangan sang Surigao City, Surigao del Norte. Dala sini ang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 165 kilometros kada oras malapit sa sentro. Kag pagbadlos nga nagadangat sa 205 kilometros kada oras. Kag mayara sang central pressure nga 950 hectopascal. Siya ang padulong sa nakatungdan na minhan nakatungdan sa kada sigon nga 25 kilometros kada oras. Ang mabaskog, madlo sa daning hangin, ang maeksperiensyahan outwards up to 480 kilometers halin sa may sentro o kon matagid mismo sang nasambit ang bagyo. Kay amo ni ang ginapagwa sang pag-asa. Let's check. Ang aton nga tropical cyclone wind signals nga in effect yara katagyapon sa signal number 2 signal number 2 diri sa Negros Oriental and then ang Negros Occidental. Kamo sa mga preparasyon sa pila ka mga ahensya sa gobyerno nga tiamo na nagasakop sa mga facilities sa naton nga posible maapektuhan sa bagyo Odette. Sa kuan kita sa may supply sa kuryente o kuan sa may transmission lines sa kuryente. Yan sa piyakalinya from National Grid Corporation of the Philippines Visayas ang ilang Regional Corporate Communications and Public Affairs Officer Ms. Michelle Vicera via Zoom. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Hello ma'am. Hello? Yes. Batian tanaka. Yes, okay. Okay, good morning, Bombo Erlin. Good morning man sa aton ng mga viewers and listeners no, diri sa Negros Occidental. Okay, medyo maulado rin nga ito Pasko pero dugay-dugay pa man to. We still have 9 more days to go before Christmas. Ba't kinabantayan natin dari ang ining bagyo nga si Odette?
Signal number 2 kita, possibility magasaka pa. Ano mga preparation ninyo para sa aton na transmission lines? Babarly, no, explain ko lang anay no kung ano ang roles ng NGCP sa power industry. Kaya ang iban binila ang NGCP as suppliers ng kuryente. Pero there are 3 players in the power industry. Ang power plants, ang NGCP, amo na siya bali ang ginaagyan lang bali sang kuryente halin sa power plants pakagto sa mga stations sang mga nagkalain-lain nga mga electric cooperatives. So may ara kun kis may aside no sa may mga preparations ang mga electric co-ops naton sa NGCP man nga side naga-preparar man kita. So ara na siya sa integrated disaster action plans ng NGCP ang kamitanan subong sa NGCP naga-preparar no. Isa na dira we make sure nga ang aton nga mga communications equipment are all in place. Kag ang aton pagidno nga mga line hardwares no preparado man sa nagkalain-lain nga mga substations. Kag aside from that, ang aton nga mga line personnel ara na dispatch na sila sa mga strategic areas nga kun sa diin mas hapos kag mas dali sa ila no ang pagresponde in case nga may mga ula ta naton ginapangayo no pero base may mga problema man sa aton nga mga transmission lines. Ang pag-shut off diriya misang supply depende na yan sa power distributor kung mga sensors na ni sila subong mo. May mga causes no sang power interruption. Pwede kay tungod nga kulang sa supply sang kuryente. Sa planta naman ni siya nga side no kung kisa may ara man kung kisa kay tungod nga may problema ang linya, ang transmission lines ang NGCP. Tapos kung may mga ara man nga distribution lines naman. So ang amon lang no, hindi lang man ang NGCP subong no ang nagapreparar, kundi ang mga power plants man, kag ang aton nga mga electric cooperatives. So may mga preparations in place gina siya no. San nga nagligad nga Sunday meron sang schedule to yamis no sa end to sang NGCP nga power interruption but this week so far wala man. Wala no kay kun may ara nakita nga warning no nga may typhoon gina-reschedule na usually ang aton nga mga in case may ara magid nga mga scheduled power interruptions. Kay nagasako no kag nagapreparar no ang tanan ang aton nga mga line personnel ang aton nga mga engineers nagapreparar na sila para sa bagyo. When affected dito mi sa may Cebu katingiban na nato nga supply dito pa ginakuha. Ano ang posibleng nga matabo diraman? May mga ara man no, hindi lang man kita nagakuha supply sa Cebu no, may ari man kita mga power plants diri sa Negros kag didto man sa Panay. Depende gid na siya no kung ano ang epekto sang bagyo kag ang damage bala nga pwede niya nga buhaton. Pero rest assured na ang aton nga mga line personnel preparado na sila no in case magid nga may mga ara nga mga unscheduled power interruptions. Hindi abi na nato niya mapunggan, importante lang ang pag-respond lang bala sa epekto. At least ang effect bala no sang typhoon ma-minimize naton sa aton na mga transmission facilities amo na siya ang ginapreparahan sang NGCP. Okay. With this base mabilin ka nga mensahe sa aton nga mga taga-Palamati, Ma'am Michelle. Ang NGCP no together with the power plants and the electric cooperatives are preparing good no nga para ma-minimize no ang damage sang typhoon Odette kag stay safe tatanan. God bless. Okay, madam mga salamat kay Mama Michelle Vicera. Good morning, ma'am. Good morning. Thank you so much. Okay, madam mga salamat sa may Regional Corporate Communications Officer sa National Grid Corporation of the Philippines. Sa preparado naman na sila para sa ning epekto sang bagyo ang si Odette diri sa aton sa may Negros Island and sa bilog ang nasakupan sa NGCP Visayas. Kaya tinan nato na mapunggan ang ining kabasugon sang hangin kag subong man ulan kun ulan lang inigida mo na ang epekto sa aton mga transmission lines kun sa may kuryente ang delikado gid ang hangin.
So, ang pagpangamuyo nato is powerful. Kabay pang ululupod kita banwa. And nag-play kita dari sang Horacio Imperata. Kabay pang updan ninyo kami. Sa sining pagpangamuyo nato na malikawa kag ma-spare kita. Sining tuman ang halit sang Bagyo Odette. 9 minutos ang nabilin antay sang lasan 9 sa aga. Pagbalikan naton ang idugang pang mga preparasyon sa mga natungdan ng mga hensya sang gobyerno sa ning paglalabay sang typhoon Odette. Sa pagbalik sang bombohanay big time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. Dako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa.
ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang supod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiyamon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kun ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalik ka diri sa pagbangalagad sa Bombo Hanay Big Time. Yari na ang ato na sining daily draw winner sa 1-2 panalo part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Mag-claim sa iyang premyo. Kaya kadungan na sang pagpreparar nato na para sa Bagyo Odette. Ang Bombo Radio wala man nag-untata sa pagpanagtaga sa premyo. Kaya sa mga promo naton, ang inyong premyo ang nagahulat diri sa tawo. Kagay ni tawo sa kada pinangita to ko na din ang premyo niya to duway man tupa. Sa Maya Studio Wabi si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, come in. Yes, Bomborlin. So nagabubo man ang aton sininga pa premyo sa Subo nga adlaw, Bomborlin, no? So isa naman diri sa aton sininga utod ang lucky winner, Bomborlin. So ini si Mama Edina Carbos, taga Barangay Pacol, Bago City, Bomborlin. So ang iya sininga nga POP amo ang Silver Swan kag sa subong uyat ko na ang 500 pesos. Kagang iya sininga 650 pesos worth of gift pack. So ma'am, good morning. Good morning, ma'am. Good morning. So mama, kamusta? Sang nabatian mong imo sininga pangalan, ano ikaw? Kaganong ma'am? Nalipay, gig ko kay nagahilay-hilay, nagig ko nga na alas 9 na nga nagapapiyong-piyong ko. Magkakabate ko nga taga Pacol, paglawag ni Bumbo Pons, doon na murag-muragan ko, ay, nagdaog ko, nagdaog gabutan uli ako ni Indri. Oo, kanami, gito. So bragid, ma'am, kalipay, sang nabatian mo ang imo sininga? Oo, nabatian ko nga ako, ngalan niya, nalawagan ulit. Oo, kanami, gito. So, Bomborlin, amo na, no? Nalipay, gid, si Ma'am Edina, sang nabatian niya ang iya sininga pangalan. So, Bomborlin, hindi ko na pagpadugayon, paigahatag ko na ang 500 pesos, kagang 650 pesos worth of gift pack. Yes, Bombo Arlene. Kamustang panahon to pag hali ni Ma'am Edina? Gani Bombo Arlene, no? Kay do mas damol-damol ang jacket ni Ma'am Sakon. So, Mama, kamusta sang paghalin mo dito sa Bago? Medyo paghalin ko to nag-taratalite. Oo, to nag-ulan-ulan siya nga. Oo. Kaling alin sang kagawon, hasta sang kagina paghalin ko. So wala kami yung naka-experience sang madamol nga pag-ulan, kag hangin? Nang ulan lang siya, normal lang siya nga ulan. Sa hangin naman ba? Hangin daw okay naman, wala naman sa hangin. Hindi man baskog? Oo, hindi man baskog. Okay. So, same lang diri sa Bacolod? So kabay pa ma'am, no? Nga hindi lang mga preparasyon nila to sa Bagyo? Todo ang ulan. So ma'am, ano naman yung inyo sininga preparasyon dito, no? Kahit syempre, base bala, no? Kung magsigi-sigi ang pag-ulan. Ano inyo sininga preparasyon? Kaya kami sa Oma,
Di, nga prepare man kami sa hamon nga panigana sa pakalanon namon nga ano. Agay ka salamat gini kay na makadugang-dugang sang hamon nga ano. Kun oras nga magtabo gid man nga kan. May pondo na. Oo, May pondo na. Oh, pondo May na. bugas na, no? Oo, may bugas na. Siyempre, tiyo mo, may palay, ginayon, ma'am. May palay gid nga kan, oo. So, mas maayo, gid, ma'am, no? Ate mo na Bombarlin, ate preparado naman ini sila sa mag-aabot nga bagyo Bombarlin. So far, ang panyempo dito sa Bago City, same lang diri sa may syudad sang Bacolod, Bombarlin. Nagagomgo naman. Sige. Hingaw Yes. na kaya parang anda sa paggabundak sa nga ulan na to si Ma'am Saila. Yes, sakto gina Bombarlin, no? So, ikabundakan to sa danay isang iya siniya premyo Bombarlin. So, ma'am, una nga hatag. 100, Ikaduwa. 200, Ikatatlo. 300, Ikapat. 400, 500. Okay, so ma'am, anong mambal mo kag diin to gagamiton ng 500 pesos? Adamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM lalo ng kay God. Kay ginlawagan niya ulit akon nga entry kag nagapasalamat gid ko nga kay bakal ko ni sang maintenance kag bugas kag pamiliti. Okay, so susubong ma'am, ano inyo sini nga palangitanan? Sa umalang na ano palay. Pananom. Oo, pananom. So okay man ang kita sa palay? Sang first medyo siya kay naanan sang bagyo. Before? Oo, before sang October to lang di na kanan gid siya. Nabasa? Oo, basa apay. Hapay. Wala na puslanan. Puslan man siya pero pwede. Tinakasabog na sila liwat, no? Samon kulang. Bombarlin? Nakasabog na sila liwat. So nakasabog, nakamuliwat Oo, pasikan krap na sa kasabog naman. Di, Gagmay pa lang. mga January siguro, So kabay pa, hindi Oo. manan gid bagyo, no? After na naman bagyo, sana hindi naman Maghapay. maghapay. So amo lang ginamamahin nyo, sini nga ginatanom, palay lang gid. Palay lang. So- Tapos may mga utan-utanan. Okay, so dako man ina nga bulig sa inyo. Oo, dako man nga bulig kay may mga may mga sapat. Makasagot-sagot. Okay, so Bombarlin, tiyan mo na, no? Ang palangitan nila ni Ma'am Edina. So ma'am, pagpasalamat naton. Damo nga salamat sa Bombo Radio at Star FM number 1. Okay na, may kid Bombarlin, no? So na, iniwat, Bias Bombarlin, basta radyo. Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. So lado na ni Ma'am Edina Bombarlin, no? So Bombarlin, tinabato na ni Ma'am ang iya sining 650 pesos worth of gift kag 500 pesos cash kay agin nakuha na ni Ma'am Edina Bombarlin. Sige, preparada na sang butas mo. Abogeda Bombarlin, no? Carla dia Girl Scout niya permeal. Bugid sakto ginabong Berlin kiti ini na experiencehan nato no sa pag sulod pa lang sang Enero 1 na experiencehan gid ini naton Bombarlin so kabay pa nga hindi mabaskog no akbaglantaw gid naton mabaskog gining Odette so kabay pa nga mangin safe kita tanan Bombarlin. Okay, sige. Thank you gid. Daba mo Carl. Bombarlin, gikan diri sa Studio B, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bumbo Carla May Defensor. Kadungan na sang sining pag-ulan na nagaulan man ang premyo diri sa aton nga promo sa 1-2 panalo part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Sige, hantay sa pagsinambunot sa nga tanan bago na sining bagyo nga si Odette. Lagaw kita sa iwan ng bahin sa nga kalibutan para sa aton nga Christmas around the world. Kaya gananiilin nato ng ilang mga tradisyon, ang mga nanaranan nila nga mga ginaubra, ilabi na sa mga kotoran nato nga mga overseas Filipino workers na sining pag-celebrar sa Pasko. Maibaluan man naton ang mga bagay nga way man na dito ginapatigayon pero makita diri sa aton sa Pilipinas. Ang Kingdom of Saudi Arabia kadamo gid sang mga Pilipino nga ato dito and base diri sa ginapagwa nga resulta or data sang Department of Labor and Employment mas sobra
sa 900,000 ang numero sa mga Pilipino nga to dito sa Maya Kingdom of Saudi Arabia. Tinalikdan na to pilagani ka mga overseas Filipino workers sa mga wine as well duha na bala pero ginapahalin na sa ilang mga empleyado gintingwaan man to sa Department of Labor and Employment nga mabayaran na gid sang 6.4 billion or 4.6 billion na pesos nga unpaid salary sa mga OFWs sa may KSA subong nga naihatag nga bulan na sang Disyembre. Kamusta? Magselebrar sa adlaw sang Pasko ang Kingdom of Saudi Arabia. Yari ang aton sining nga paglugayawan sa Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Kadto naman kita mga kabombo sa Kingdom of Saudi Arabia nga isa ka Arab country. Paano naman mag-celebrate sang Christmas ang mga pumuluyo diri? Nag-celebrate man bala sang Pasko ang mga Arabo? Ang Kingdom of Saudi Arabia o kon KSA isa ka pungsod sa Western Asia nga nagasakop sang malapad nga area sang Arabian Peninsula. Nakahibalo bala kamo nga ang KSA amo karon ang pinakadako nga pungsod sa Middle East kag nagapangaduha bilang largest country sa Arab world. Ang mga katupad nga mga kapungsuran sini amo ang Jordan, Iraq, Kuwait, Qatar, Bahrain, kag United Arab Emirates, Oman, kag Yemen. Ang KSA nga ang capital city sini amo ang Riyadh, yara makitaan ang duha ka mga holiest cities sa Islam, ang Mecca kag ang Medina. Ang 34.2 million ka mga Saudi Arabians ginapamunuan sa ilahari nga si Salman bin Abdulaziz kag Crown Prince nga si Mohammed bin Salman. Bangod 93% sa mga pumuluyo diri ang Islam believers, wala naga-celebrate sang Christmas ang Kingdom of Saudi Arabia. Apang bangod man sa mga Christian believers diri nga may kadamuon nga 4.4% at least batyagan ang espiritu sang Pasko. Christians in Saudi Arabia decorate their houses with fancy lights and the traditional Christmas tree. Makitaan sa mga balay sang mga Kristiyano diri ang may mga dekorasyon sa traditional colors nga pula kag berde. Nagatinipon-tipon man ang mga Christian people sa Saudi Arabia sa tion sang Christmas Eve. Amo inang ilang nga paagi agod mapabili ng espiritu sang Pasko apisar nga ginadumilian ini sa mga Saudi Arabian people. Sa mga Arab Christian sukon mga Arabo nga nagasunod kag nagatuo sa Kristiyano nga pagturuhan, may ginaluto sila nga mga Christmas dishes kaangay sang traditional nga Christmas turkey kag ang ilang nga paborito nga ibebil sayniye, isa ka klase sang pie nga nahuman sa meat kag bulgur. Ayid Sahid o kon Happy Holiday ang Christmas greeting sa mga pumuluyo sa Saudi Arabia sa ilalingwahe nga Arabic. Saliwat, Ayid Sahid! Happy Holidays! Okay, sige. Mayon kayo makaupod nato na sa piyakalingan direkta sa Maya Kingdom of Saudi Arabia, taga Kabangkalan. Barangay Magbalyo dala sa Maya syudad sang Kabangkalan. Dali sa ato sa Maya Negros Occidental, si Bombo correspondent Eva Bangguanga.
Live kita ma'am sa Bombo Radyo Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Advance Merry Christmas. Mayong aga man and Merry Christmas. Ano oras subong, dara? 4, I think 4 past 4 ang aga. 4:25. So 5 hours ahead Oh, kami 4:25. gali ma'am, no? Oo, ma'am. Aha. Thank you, good ma'am ha, sa pagbugtaw this early. Para nga makaupod naman ni subong nga aga. May trabaho ka mo? May ara karon alas 6 masugod ako ubra. Pila ka na ya katuig dara ma'am sa Saudi? Tapos na ko sang akon nga 2 years contract tapos nag-extend ko 1 year. Aha. Sa April manog 3 years na ako. Sa ano ka mo yung nga sector? Anong trabaho mo dara? Ari ko yag obra sa basulod sang balay. Aha. So, Okay. first mo ning first mo ning lakat. Bali ikatatlo ko na ni nga lakat dire. Dire first time ko dire sa Saudi pero Aha. sang una sa nag 2 years contract ako sa Kuwait tapos na 10 months lang ako sa Hong Kong. Aha. Kag subong 3 years ako dire. Sa may Saudi. So, kung i-compare mo, ma'am, Saudi. ang previous to nga duha, kamusta man niya subong, dira? Okay naman ang amo nga akon nga na ano dire ang akon nga na nagpuan dire. Tanan naman okay naman kag nagadugay man ako. Pero sa Hong Kong nag-break contract ako dito. Aha. Ang mga amo mo ya, Ay kung i-comparar mo bisa Okay naman. una. Mas gusto ko dire Okay. ang ugali sang amo ko. Ikaw lang yung isa, ma'am, nga Pinoy? Or, Tatlo kami dire sa sulod sang balay tapos isa ka driver. Bali 4 kami tanan. so, tanan gid mga Pilipino ni siya, ma'am, no? Pilipino kami tanan. Okay. So, bong medyo matulutugnaw, adra sa may Saudi, ma'am, no? Oo, nagsugod na ang tugnaw. Pag nagwa ka sa balay, pero tinagid ka tugnaw. Doon na kamo Kung gani asa. Lalo na nag-aircon? Wala na, naka-switch off na ang tanan nga aircon kay kung buksan mo ang bintana kag ang pertahan. Oo. Tugnaw na, hindi na kinanglan sang aircon. Oo. So, abi naton ang Saudi, tama gid ka init bala because tila ba na gid adra sa may Middle East, but may tigtulugnaw gid ya, ma'am. Mga ano na ning pila na ni ka semana? Siguro mga 3 weeks nga nagtugnaw. Pero sang Piramiro hindi pa naman tugnaw, pero subong daw nag-amat-amat na gid man siya tugnaw. Oo. Okay. So, pero nagagwa pa man ka mo, ma'am, no? Like magpamalaklo na be ka mo dara. Waya nga naga-order and ginapa-deliver. Kami sa amon dire may patakaran kami may day off kami Nagagwa kami once a month, pero ang oras na ginahatag sa amon mga 4 to 5 hours lang. Oo. Okay. So, ini ma'am, this is winter na niya subong. Winter na. Oo. Winter na, ma'am. Pero siling ma'am nga naga-snow, anong katugnawan dira man? Hindi naman kami hindi dire naga-snow, kundi Oo. naga-winter kami kay wala gid dire naga-snow. Wala Wala gid man. ya. Pero dapat kung maski sa sulod ka balay, may winter coat ka gid or naka-jacket. Oo, ma'am. Kag tapos kung magtugnaw na gid, mga 3 ka dubli na ang imo isuksok kay tugnaw na gid. Oo. So, kung tinalikdan to, until ano ni siya, ma'am? January pa ni? Depende, ma'am, kay kung kaisa, depende sa pagsugod ng tugnaw, tapos ma-end siya medyo late na rin, kung late ang pagsugod. Oo. Kung temprano pa siya magsugod ng tugnaw, temprano man siya matapos. So, last week sang November, nagtugnaw na dara. Oo, ma'am. Okay. So, at least medyo mabulabatyaga na ganinyo ang Christmas man. Daya sa amon, daya at sabi sa aton sa Pilipinas, preparahan namon na subong ang Bagyo Dre. For sure, nagabantay man kamo dira sa mga development para sa mga pamilya ninyo Dre. When we say Christmas, ma'am, anong ginaobra dira sa may Saudi Arabia? Kasi syempre kalabanan ng mga Arab
Haway sila yabat sa inyo, abi, sa sulod sang panimalay ninyo, sa sulod sang 2 years mo na dira. Ay, masiling ko gid nga kasubo kag kadlayo gid sang diferensya nga ikumpara mo ang Christmas sa aton dira ya pagsugod ya sang December 1 ya ang mga decorations ya okay gid. Oo. Kag dayon daw kasadya gid bala sang mga tawo. Dire normal days lang wala ka mabatyagan nga Christmas kay wala man sila naga-celebrate. Pero pag oras na sang December 24, ginapagwa man na kami kag ginapasimba kami sang amon-amo. Kag tapos nagkakaon man kami sa gwa kag magpauli. Dito lang namon sa sulod sa simbahan mabatyagan ang spirit sang Christmas. Kay pagwa namon wala na. Wala na. Subo, kasubo. Pero damo man dira mga Catholic churches. Isa lang ang ako na balaan diri sa sulod sang aram ko. Aha. May ara da Catholic Church dira kami nagsimba. Sa Riyadh Last year, kagid dira ya, ma'am, kami no? Riyadh kagid ya subong. Ari ko ma'am sa Damam. Ari ko ma'am sa Damam. Damam. Okay. So, sa sulod ya sang balay ninyo, wala gid ya, ma'am, maski Christmas lights? Wala diri. Pero dira sa sulod sang aram ko nang dira bala sa may gasolinahan. Oo. Aram ko. Oo. Yung Arabian American Oil Company. Dito ya, may makita ka to ya sa, hindi man tanan nga balay nga may decoration, pero may makita ka dito ya nga may spirit of Christmas, may mga Christmas lights sila sa gwa ng balay. Oo. May naga-decorate man. Pero mga kabataan dira, why gid ya, ma'am, idea abi of Santa Claus? Wala eh. Wala gid. Wala sang Santa Claus nga nagalakat-lakat para manghatag sang dulce. Oo. Kasi sulod sang balay abi dira. Di ba man sila nga beti makabit sila sang medyas, wala gid ya, ma'am, no? Oo, nga maghangin sang sak para kuno abi maaagi si Santa tapos may makuha sila. Wala. Gid. Oo, wala gid ya. Wala. Pero ang amo nyo bi, ma'am, may tuhaw man nga kaalwa na bi kun amo ni Christmas? Ma'am, kung magwa kami sa December 25, naghahatag man ina sila sang sobre kag may kwarta kag mag-greet man na sila sa amon sang Merry Christmas. Aha. Merry Christmas man ang pag-greet nila. Kasi ba nga mga countries Happy Christmas mo? So, Merry Christmas man. Merry Christmas man ang ginag-greet nila sa amon. Oo. Sa mga mall, yabi, ma'am, may mga Christmas tree man? Wala. Wala Wala man? sang Christmas tree sa mall. Wala man ako sang nakita. Pagwa naman, wala man. Oo. Wala gid Daw normal days lang gid nga wala gid ya. Oo. Hindi ba na abi holiday? Dira? Hindi. Hindi man. Hindi sila ga-celebrate holiday. Wala. Pero kung New Year ya, ma'am, may celebration? Kung New Year, wala man sila ga-celebrate sa New Year diri. Kami wala man. Ang ila gid gina-celebrate ang ila nga 1 month ng Ramadan man na nila nga kung sa aton December man dira eh. Oo. Amo lang gid na yang gali mo kasubo man gali sina, no. So hidlawon gid kamo sa Pilipinas. Ti kamo nga mga Pinoy, sila nga bing gatililipon, wala man. Ang mga nagatrabaho sa GWA, nagatipo na sila sa ila accommodation, naga-Christmas party man ina sila, kag nagadala man na sila sang pagkaon food to share. Aha. Tapos nagakaon sila kag mag-video kay man nga gina-feel lang nila nga ara man sila dira sa Pilipinas. So allowed man kamo ya, ma'am, mag-join sa ila? Last time na-allowed kami, nagkadto kami sa amon agency kag nag-intra man kami to sang Christmas party. Oo. Pero why sila nga ginapapahuway ka mo, no, sang amo nyo sa 25? Wala gid ba lang whole day nga ginpapahuway kami mo, inuras lang kami nga ginapagwa. Para lang mag-join to. So baka ginigali, no? Why ginigali pahuway? Okay. Sa tanan nga country do amo ginigurong masubo-subo diri. Kay medyo stricto gid man kami diri mo. Oo. Kasi siling abi, ma'am, nga kundi hindi na siya allowed sang Saudi Arabian government. Why gid sang ginasikreto lang nila? Why gid? Sa subong bala daw medyo open na sila kay inang pwede na gani subong magwa kami nga hindi nag-abaya pero kinanglan balot lang ang lawas.
Hindi lang naka-sleeveless, kinanglan naka-long sleeve, naka-pants. Tapos hindi lang fitted ang suksok. Oo. Pwede magwa nga wala na nakakabaya. Pwede na. So, Pwede na. masiling abe, yang inang makita mo mga Pinoy, dati kamo ya guro ga tinamyawanay. Tiga tamyaw man kamo sa Ay, amo nyo, ma'am. Kahit yung mga Arabo sila ya. Oo, nagatamyaw gina kami kung abi Ramadan, nagatamyaw man na kami sang ilay ang gina-celebrar eh. Oo. Kung Christmas ga greet man kamo, wala lang. Sila na iyang una mag-greet. Okay. Hindi kami mag-una greet sa ila. So, Kay kung, aton ina iyang celebration ang Christmas para na isa Christian mo. so kung hindi sila mag-greet, ipawala lang man kamo, Mahipos lang pero sila ya nag-greet gina sila ya. Kay Okay. kaintindi gina sila nga ang mga Pilipino nag-celebrate gina sa Christmas. Okay. Sige. So, why kapaplan, ma'am, no? Magpauli? Ka-extended ang imo kontrata? Bali ga plano ko next year April ang pauli ko. Okay. Sige. Basi may tamyawon ka diri, ma'am, sa pamilya nimo nakatutok dito sa may Kabangkalan, Subong? Ay oo, ang tatay ko gapamati gina sa inyo sa Bambo Radio. Maayo lang da nga pagpamati sa imo tay kay tatay ko Dimitrio Banguanga. Kag sa akon nga utod kay Giovanni Banguanga. Kag dira pagid sa Gamaw sa akon ugangan kay tatay Andresito Irapon kag kay nanay Ophelia. Maayo lang da nga pagselebrar ninyo sang Merry Christmas kag pagpamati sang Bambo Radio. Mahila Subong, ma'am, kay may mga video call na blano, do buin-buinan gawang kahidlaw mo, kay makita mo sila mo. Oo gid ma'am. Sang una Mas to. nami na gid siya kay makita mo sila personally. Oo, Kan hindi okay. mo sila mauyan. Allowed ba ka mo, ma'am, mag-call? Video call, abe? Oo, allowed kami direct kag free kami sa wifi. Wala Okay. problema sa amon. So, 24, sang tuwang gabi, pwede gid ka mo yung makapanawag. At like kang iba na, bitid o ginadumilian, but depende man sa employer mo. Depende sa employer kung allowed. Kay may ara pag nga stricto. Pero kung naka-intindi sila nga layo kami sa pamilya, kinanglan namon mag-video call, kinanglan namon mag-connect sa amon pamilya. Sa amon diriya, okay gid. Wala gid problema diri. Okay. Sige. Okay na to, ma'am, imong talamyawon, no? Basi may nalipatan ka? Dira pagid gali sa tangob ang akon nga kapid gasambal gid sa akon nga itamyawon ko gid sa kuno kay ima banban na pulag wara na natamyaw ta na kanining. May kapid ka gali, Emma, iyaya nga ngalan. Oo, Emma napulag ara siya subong sa tangob. Okay. Tag sa akon gali nga bata nga isa lang kabilog kay Trixie Irabon. May lang nga pagpamati da naka. Okay. Bambo Radio. Aha. Kabalo ko gid kamo subong gapamati gid kamo. Sige, thank you gid, ma'am, ha. Sa bagabugtaw nimo aga para nga makaistorya diri sa amon. Thank you so much and halong gid kamo dira. Advance Merry Christmas, Ma'am Eva Banguanga. Thank you, ma'am. Good morning. Ma'am, damo gid nga salamat. Kag Merry Christmas man. Okay, maraming salamat kay Mama Eva Banguanga from Dammam, Saudi Arabia. Manog tatlo na katuiga dito nga nagatrabaho at medyo masubo-subo kaya wag na sang selebrasyon na sang Christmas. Pero mayo lang man subong at least sa may teknolohiya bala. Pwede na kita makakita kag sa video na gid bala makita nimo nagahulag ang himata mo. So, advance Merry Christmas sa mga naton sa may Kingdom of Saudi Arabia. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, sige. Iba na pagyan ang mga pungso na pagbisitahan naton dahil sa ato na suning segment sa may Christmas Around the World. 40 minutos na nakaligada sa taknang kalasan Wabes sa aga.
Kagabalikan naton preparasyon na sa mga nagkalain-lain ng mga hedyas ng gobyerno, kaga syempre mga local government units diri sa Maya Negros Occidental sa ning paggalabaya sa Bagyo Odette yara katasubong sa idalom sa tropical cyclone wind signal number 2. Ginapahayag ato nagligad nga daw dira ang sentro sa bagyo magalabaya sa Maya Kawayan pero nagsaka-saka ini siya ang sentro isa dira sa Maya Banwa sa La Castellana. Kaga kamo sa preparasyon na dira sa Maya Southern Negros sa Central and syempre diri sa Maya Northern Negros nagligad ato ginasugat tagid sila sa pagbaha. Gayning bagyo nga dan magadala sa mabaso nga hangin kaga syempre yaragid ang pag-ulan. Balikan naton diri sa Bambuhanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Paskwa, isa ka selebrasyon, tanda ko nga gugma sang Diyos. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Diyos. Pag sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa,
Wala sing maulihi. Wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga pa kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpapangalagad sa Bombohanay Big Time. Sa aton extended sining edisyon sa aton sining pagpapangalagad banwa bangod sining bagyo nga si Odette. Kaya gina-check naton mga nagalain sining mga local government units diri sa may probinsya. Subong nga ngayon kita sa idalom sang tropical cyclone wind signal na number 2 ang 8 ka mga lugar yara de sa gapon sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 3 bangod sa ning bagyo nga si Odette nga naggalabay sa rapid intensification suno sa State Weather Bureau alas 8 subong nga aga. Mayra sang posibilidad nga gapasaka ang tropical cyclone wind signal number 4 sa mga lugar nga malapit gid diri o kaniyara sa immediate path of the typhoon santo sa alas 8 sang aga o sa bulletin sang pag-asa alas 8 subong nga aga. Considering the ongoing rapid intensification of the typhoon, there is an increasing likelihood that tropical cyclone wind signal number 4 will be hoisted for several localities near and along the immediate path of the typhoon. Ang bagyo nga si Odette yara sa 265 kilometros sa nasidlangan sa Surigao City, Surigao del Norte alas 7 subong nga aga. Mayara ini sang kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 165 kilometros kada oras malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagadangat sa 205 kilometros kada oras. Mayara ini sang mabaskog nga hangin extending outwards up to 480 kilometers from the center. Ini ang nagahulag pa nakatungdan na aminhan nakatungdan sa kada sigon nga 25 kilometros kada oras.
Tropical cyclone wind signal number 3 sa gihapon subong. Base niya sa alas 8 sang aga nga weather bulletin sang Pag-asa. Southern Leyte, southern portion sang Leyte, ang central and southern portion sang Cebu, ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, northern portion sang Agusan del Norte, and then ang northern portion sang Surigao del Sur. Tropical cyclone wind signal number 2 sa Sorsogon, Masbate, kalakip na ang Burias and Ticao Islands, Cuyo Islands, Cagayan de Silio Islands. Southern portion sang Oriental Mindoro, Romblon, Northern Samar, ang Eastern Samar, the rest of Leyte, the rest of Cebu, including ang Bantayan Islands, Negros Oriental, Negros Occidental, Siquijor, Guimaras, Iloilo, Antique, Capiz, Aklan, ang nabiling nga bahin sang Surigao del Sur, nabiling nga bahin sang Agusan del Norte, Agusan del Sur, ang northern portion sang Bukidnon, northern portion sang Misamis Occidental, and then ang extreme northern portion sang Zamboanga del Norte. Amo ni mga lugar sa buong ngayara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 2. Ano ka tugnaw na gidiri sa ato, no? Sige, pinaynayan talay na lang aircon. Ang signal number 1, yara sa may Catanduanes, ang Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias Island, Marinduque, ang southern portion sang Quezon, Batangas, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, ang mainland Palawan, kalakip na ang Balabac, Calamian, and then ang Kalayaan Islands, northern portion isang Davao Oriental, northern portion isang Davao de Oro, northern portion isang Davao del Norte. Nabiling nga bahin isang Misamis Occidental, the rest of Bukidnon, ang Lanao del Norte, Lanao del Sur, northern portion isang Zamboanga del Norte, ang northern portion sang Zamboanga del Sur, and then ang northern portion sang Zamboanga Sibugay. Si Bagyo Odette nga nagahulag padulong na sa may nakatungdan sa ibabaw na sang Philippine Sea. Ang mata sang nasambit ang bagyo, alang-alang kita kaya Mayor kasi ba mo Carla na lang bumolits. Siya ang ginalantaw ang magalandfall sa maya vicinity sa Dinagat Islands, Siargao, Bukas, Grande Islands, so kanang northern portion sa Surigao del Sur, karon sa Udo o karon sa Hapon. Pagkatapos si Bagyo Odette ang ginalantaw nga magahulag padulong sa nakatungdan, magalabay sa pila ka mga probinsya sa Central kag Western Visayas region. Antes siya magpadulong sa may Sulawesi buwas sang aga Biyernes. Subong Webes hasta na buwas sa aga ang Caraga. Ang mga magabat ni maka-eksperyensya sang madamol, tubtob na sa torrential rains. Bot silingon daw ginabu lang ang ulan. Torrential rains. Caraga, Central Visayas, Misamis Oriental, Camiguin, ang Southern Leyte, and then kita diri sa Negros Occidental. Liwat. For Thursday through Friday morning, heavy to torrential rains, tama kadamol nga pag-ulan ang maeksperyensya naton diri sa Negros Occidental. Kalakip na sa Caraga, Central Visayas, Misamis Oriental, Camiguin, and then sa Southern Leyte. Makasarangan naman hasta na sa madamol nga pag-ulan kun kaisa intense rains. Ang maeksperyensyahan sa Leyte, southern portion sang Eastern Samar, Zamboanga del Norte, Lanao del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, and then ang nabilin nga bahin sang Northern Mindanao. Manipis tubtob kasarangan kung kaisa madamol nga pag-ulan ang ma-encounter sa Bicol region, sa Quezon, and the rest of Visayas, Zamboanga Peninsula, and then ang mainland Bangsamoro. That is why nagapaandam ang Pag-asa
sang posible nga pagluntad sang pagbaha, kalakip na ang flash floods, rain-induced landslides o kon pag-usmod sang duta bangod sa tayuyon nga pagtupa sang ulan sa mga lugar nga prone diri sa mga hazards as identified sa hazard map and in localities with a significant antecedent rainfall. Ining tayuyon ang pagtupa sang madabol nga ulan. Ingato ng mga LGU sa preparado na siyempre ang Philippine National Police sa preparado naman sa sining paggalabay sa nga nasambit nga Bagyo Banwa kay ang mga natungdan nga mga hensya sa gobyerno sa tinalikdan pa may pagsinapol na mayroon na sa mga pre-disaster assessment. Sa piyakalinya, Bamokala may defensor sa report. Kamin. Carl? Bomborlin na preparado. Bomborlin, no? Go ahead. Yes, Bomborlin, no, preparado na ang PRO6 sa PNP Bomborlin sa pag-abot sini nga bagyo diri sa aton sini sa Western Visayas. Bomborlin amo ang bagyo Odette, no? Susunod ka Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So, preparado na ini sila kaga mga equipment na posible nga paggagamiton Bomborlin kung sa diin manggid no matabo o ko na may magid sang worst bala nga matabo o kung may baha nga matabo diri sa Western Visayas sa Bomborlin. So, preparado na ini sila kag panugyan lang sa pumuluyo nga mangin watchful gid Bomborlin, no, especially ang mga lapit sa mga suba bala kay gataas na ang mga tubig Bomborlin. So dapat mangin preparado man ang aton nga pumuluyo sa maabot ni nga bagyo Bomborlin. Subong makita naton padulong kita sa south nga bahin sang Negros Occidental. Nagaulan na gid, no? Bomborlin, yes, no? So pag-abot naton sa area sang Pahanukoy, do medyo nagdamol-damol na ang ulan pa south Bomborlin kay sa area sa main sang Bacolod City. So, maka-experience lang kita ya sa pagpanalithi. Pero sa diri sa Subong Bomborlin, ulan na giniyang aton nga ma-experiensyahan. So, di na kamo subong Carl? Ay, na kami sa may area sa Sumag Bomborlin, no? So, pagwa na kami sa area sang Sumag, kag ma-experiensyahan gid ang madamol nga pag-ulan Bomborlin. Makita naton ang kadulong sang kahawaan, no? Yes, amo gani Bomborlin. Kadulong gid, no, kadamol sang aton sini nga kalangitan Bomborlin. So expectaron gid naton ang madabol nga pag-ulan Bomborlin. So sa hangin naman, so far hindi magid tanto gid ka mabastog. Yes, mapadlos ang hangin. Ang mabastog lang diri Bomborlin amo ang pagtupa sang ulan Bomborlin. Okay. Ang initial bito nga pahayag is December 17 ang bagyo sa may kawayan ng sentro. But nagsaka-saka siya, La Castellana naman ng sentro subong. So, diraya, Sumag area, medyo double ng ulan na Bombo Carl. Amugid na Bomborlin, no? So, sa aton gani nga pagpadalagan gid Bomborlin, hinay-hinay lang kita, no? Bangod sa madamol ulan. Kaya medyo kung blurred na bala sa sang salakyan sa atubang sang salakyan Bomborlin. Halos na naton diri makita nga mga salakyan ang ila sini nga headlight nagasiga na, no, para at least ma-identify ini sila sa ila sini nga masugata nga mga salakyan Bomborlin. Okay, sige. Preparado naman na diri mga police officers while man na sila pili yakon sino mga buligan na nila basara dira sa ilang area of responsibility. So kung nagabulig ang Philippine Coast Guard, mga Coast Guard Auxiliary, mga barangay tanod, udulupod tanan. But we're still praying while naging sa mga kung may mga evacuees naman Bobo Carl, hindi lang kina muna bala ang halit sining bagyo diri sa aton. Amogi gani Bomborlin, no? So kabay pa, no, ang mga mag-evacuate, nag-evacuate na Bomborlin kay para hindi naton ma-expectan kung ano ni kadamol ang maabot nga bagyong Odette Bomborlin. So Bomborlin, isa-isaon ninyo karon na dira sa may Southern Negros sa makapundo kamo sa may Bago, and then proceed naman kita Pulo Pandan na Valladolid and so on and so forth. Sige, Bobo Carl, matian nato na si Sir Solis. Yes, Bomborlin.
si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ang aton nga Regional Director, no, sa Police Regional Office 6, Police Brigadier General Flynn E. Dongbo, naghatag na direktiba sa aton nga mga provincial offices panaog sa aton nga mga city and municipal police stations nga maghanda na, no, sa ilang mga available rescue equipment and ang ating mga search and rescue personnel, no, so dapat ready na ini kaya possibly diri magigo sa aton ang bagyo. And of course habang nagapanghanda ang aton mga kapulisan, tuloy-tuloy pa rin yung pag-perform natin sa aton nga mga crime prevention effort, and ang ini nga panghanda natin sa palaboton nga bagyo, dapat mag-work closely sila sa mga respective LGUs para aligned and uniform ang aton nga effort once nga mag-igo ang bagyo sa aton. Whatever available equipment, no, nga para sa aton nga mga different police unit, ginapanghanda na ina sa aton nga mga kapulisan, and of course ang warm bodies nato, no, ang aton nga search and rescue personnel, gina-ready naman ina naton. Ready gid ang PSA sa maabot man kung ano ni ang lalagan sini nga bagyo, sir. Correct ina, ma'am, no. Hindi lang kita ready sa bagyo, but of course ready and ongoing ang aton nga crime prevention effort. For sa aton mga kauturan, kung bintagaan na kita direktiba sa mga concerned authorities na mag-evacuate and kung ano man ang pwede natin mo, hindi na kita magpakatigaan, no? Sundin na lang natin ini kaya ini para sa kaayo natin at para sa safety natin tanan. Okay, Bambo Carl. Yes, Hindi man naman gid mo nakadamo na nga nagabiyahe subong, no? Yes, amo gigani mo Merlin, hindi ginaton kun malakalaka lang ato sini nga kita diri, no, nga nagabiyahe pa north ang mga salakyan kag pa south man nga mga salakyan mo Merlin, medyo hinay-hinay ang ila sini nga pagpadalagan bangod man sa pagbubo sa nga ulan mo Merlin, mera nga time nga nagakanay-kanay, mera gid nga nagabubo gid nga ang pag-ulan mo Merlin. Yes. So, i-check na to na karon makalabot ka mo dito sa Maya Syudad sang Bago. Thank you, Gid. Bambo Carl. Merlin, na may nang report gikan sa patrol ni si Bumbo Calamida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Madamong nga salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. Balikan nato na karon ng patrol pagabot dira sa Maya Syudad sang Bago. Manisig preparada ni mga LGU sa para sa nga paggalabaya sa Bagyo Odette. Ang igo niya is dira sa Maya Lacasilian. Bata depende kung magasaka-saka pa ang bagyo. Amo na ni ginabantayan na naton. Bata mayroon sa possibility sunod sa aton nga State Weather Bureau nga igapasaka ang tropical cyclone, wind signal number 4 bangod sining nasambit ang bagyo. Mayroon subong sa kabaskugon sa hangin nga nagadangat sa 165 kilometros kada oras kag pagmadlos nga nagadangat sa 205 kilometros kada oras. Grabe ang ining hangin kag ulan nga dala sang bagyo, kaya daw Luzon liko pa niya gid ang bilog nga Mindanao. And then kita man diri sa Maya Western and Central Visayas. Sige, magpadayon ng aton nga special coverage sa ring pagkalabaya sa Bagyo Odette upod na dugay-dugay kaya Bombo Daniel Lecciones. Sa katapusan ng inyong lagad si Bombo Erlin Bayonita. Stay safe kita, aligmat, and then natuto ka lang diri sa mga update sa aton sa Bombo Radio Bacolod. Kaya naka-deploy ng aton sa team para sa pag-cover naton sa ring bagyo nga si Odette o ng Typhoon Odette. Sa katapusan si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Mighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity.